manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga may aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Nobyembre 27, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Kagaroon sa ato sa nga Christmas countdown, may okon subok daw nag-obserba kita sa isa kanan working day sa Pilipinas matapos sa ginsaylo ni President Bongbong Marcos ang Bonifacio Day subok daw Lunes instead sa daw sa Huwebes. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 28 dias na lang antes sa adlaw sang Pasko. Kagaroon dito na kita sa ato sa nga mga headlines sa babalita lokal pila ka mapumulo sa Bacolod nanugon nga wala gid sa Christmas decoration sa Plaza Subong nga Pasko. Lalaki nga tumandok sang Pasig City, Iloilo, patay matapos nabunan sang nagtambang sa kinagamo sa isa ka baylihan sa Silay City. Senior citizen nga napatay matapos sa bunggaan sa SUV sa Silay City sang Biyernes nakinlala na sa Balita National. Filipino hostage nga si Gilionor Jimmy Pacheco nga ginhilway sang Hamas militants makabaton sa lifetime society o kon social security benefits kag regular nga allowance sa gikan sa gobyerno sang Israel. Kapindos mil ka mga kabataan nakabenepisyo sa nationwide gift giving a day. Balita International 17 ka mabihag pinakauli nga ginhilway sang Hamas militants. Balita sa negosyo, una nga presidente kag chief executive officer sang Maharlika Investment Corporation nagsumpa na. Balita sa nampang John Anthony Gutierrez sang Bukidnon Football Association na pilihan bilang bag-o nga presidente sa Philippine Football Federation. Balita sa entertainment, Miss Universe Philippines Michelle D kag Miss Universe runner-up Antonia Persild sang Thailand may palaabuton nga proyekto. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga makabombo lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tag balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino gindumdum na lamang sa Negrense nga naglagaw sa Bacolod City Public Plaza ang anay maanyag nga dekorasyon sa lugar antes sa Pasko gikan sa Managlabaya nga administrasyon karon nga halos wala na sang Christmas decoration sa lugar. Nabalaan nga imbis sa kaandan nga sa public plaza ginapatigan ang lights on ceremony sa syudad para sa pagsugata sa Pasko na desisyonan na sa narasaring opisina sa lokal nga gobyerno nga sa Bacolod City Government Center na lamang inipatigonon sa Disyembre 2. Ang ipahig rason sa pagsaylo ang bagod duyag sa mga opisyal nga mas maapresyar ang Christmas decoration labi na nga hindi ini manami tulukon ko sa Bacolod City Public Plaza nga napalibutan sa karon sa okay vendors. Si Jerry Tonieta nga tumadok pa sa surat sa Sipalay ang 35 na katuig ini nga nagatulutambay sa Bacolod City Public Plaza. Sunod diri sa nakaligad nga batinuig na namian ini sa kaanyag sa dekorasyon kag ang nasa wayan o sa wayan lamang sa diri sa tilikdan nga tuig among ini paghimo sa decoration matapos ang Christmas season. Pag sa nga pagod wala gileon gid panghimo sa mga Christmas decorations kaangay sa mga Christmas lights nga gitakod sa bakahoy ini ang nagabok na lamang kag naguba nga sa paglantaw sini mapusar pa kuntan subong nga tuig kao o kon gileon nga ginhimos. Apang subong halos wala na sa dekorasyon sa plaza nagakasubo man si Tonieta ilabi na nga suno sa iya sa mga Christmas lights kuntani mabatsagan ang espiritu sang Pasko. Dugang pa sini nga Bacolod City lamang ang syudad nga wala sa Christmas decoration ang plaza bagod halos saran nga banwa kag syudad sa Negros Occidental makitan sa dekorasyon. Amin na din nga sa karon ang plaza ang nagaserbe na lamang nga landmark bangod sa karon ang nagaserbe na nga rawong sa syudad about Bacolod City Government Center. Ilang taon man sila nga pili na lamang nga hindi magbutang sa dekorasyon sa Bacolod City Public Plaza. Bangod ini ang doble na gagasto para sa Bacolod City Government. Samtang sa piyakabay nangin kaangay naman sa Divisoria sa panulok sini ang Bacolod City Public Plaza. Amo na ni Guro yang wala sang dekorasyon kaya halos San Carlos to si Palay kaya hinubaan tanang nga plaza sa ano may dekorasyon. Amo na ang pinaka daw ay kaya kasi wala sang light. Amo malandi nga mga ang light ang ma-feel mo ang spirit ng kaya ang hindi siya ako, kasi hindi. Dito na ang station gate, ang main na, kasi aso kong hindi. Siriya, landmark na dire, kung dubyon, pag dito may dekorasyon, kada ko ang gasto. Pero kung sa akon lang, ang original dyan,
plaza gid. Ang kamay sa pahig ni Jerry Tonyet, 35 na katuig nagatulutambay sa Bacolod City Public Plaza. Nagapabilin nga maiwat ang bintahanay sa mga vendors nga nagabaliga sa kilid sa Bacolod City Public Plaza at ubang sa San Sebastian Cathedral. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Evelyn, vendors sang ready-to-wear o kon RTW products kag mga hampanganan. Sila ang nag-umpisa nga magbaliga sa lugar sa Oktubre pa lamang sa ginasaulog ang Mascara Festival 2023. Nagalaom ini nga sila ang makabawi pa sa bulan sa Disyembre bangod tubtob na lamang ini sila sa Enero 3 ang schedule sa ilang pagbaliga sa kilid sang plaza. Nagapanawagan man ini sa mga pumuluyo nga sila ang bisitahan kag pasalig sini nga barato lamang ang ilang mga baliga kag ini ang sarangpang nga maayuan. Kayo, RTW, toy, ano na makabawi kami sa among pag-birthday nga October kag November. Visit man din sila sa front sa cathedral para makabawi kami sa among pag-birthday halin sa October. At sa December, kay barato, gidiri makayo pa sila. Si Evelyn tag-iya sang RTW kag toy store sa igad sa Bacolod City Public Plaza. Samtang aminado man ang bantay sa ginabaligya nga ukay-ukay nga mahina ang bentahanay sa ilang pwesto sunod kay Jason. Isa pa lang sila kasimana nga nagaplastar sa kilid sa Bacolod City Public Plaza. Sa isa kasimana, jutay lamang ang nabakal sa ilang mga ukay-ukay nga t-shirts, dilargo kag mga sapatos. Sa panawagan sini nga magpadulong sa ilang pwesto bangod madamo sang mapilian, barato ang presyo kag sarangman nga makayo ang mga bumalakal. Ito mo lang kami dito sa cluster. Gawin na ina ang gawas. Duta naman tao drega pagkakala man gaban na nagabakal. Mga t-shirt, daldo, at mga sapatos man. Mayara man ayo Pwede man din silang makakadto kag makapili kay mga barato naman din mga balikya. Ang kabahin sa payag ni Jason o kay vendor sa igad sa Bacolod City Public Plaza. Kaupo na nga po na aktuhan man sa Bombo News Team ang paglibot sa isa ka residente sa ng shorts para sa iyang abana. Sunod kay Eleanor, residente sa Barangay Tangu, Bacolod City, naglibot-libot ini agud magpangita sang shorts nga ihatag sini sa iyang abana. Kag ini ang nakakita na sang inisyal nga isa ka shorts sa barato lamang nga presyo. Eleanor, ay nangita ko shorts sa nga akong bana. Nakakita mangi kami sa akong na apo. Barato lang. Pangita pa kami. Ang kabahin sa payag ni Eleanor nagbakal sa nagabaliga sa kilid sa Bacolod City Public Plaza. Bacolod para sa mga electric jeepneys nga magabiyahe sa Dalanon. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Kasura Al Victor Espino, ang chairman sa Kabiton Transportation sa Saguna Panglungsod sa tirigdan nga semana, may isa ka kooperatiba ragikan sa Iloilo ang gilunsar sa Bacolod. Sunod din ang miyembro sa kooperatiba amuman ang mga miyembro sa pinagkaisang samahan ng super operator sa nationwide o kon piston nga maghatag sa pagpatag, pagpabakod kapag tipon sa mga nabilin nga traditional jeepney nga nagabiyahe sa Dalanon. Payag ni Espino nga posible sa katapusan sa Disyembre magabot na ang electric jeepney sa syudad kag amo nga magadihon sa green lane sa Paraderia. Sa karon wala para kabot sa Committee on Transportation ang route plan na rigikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga ila pagatunan antes sa deklarar ang experimental route. Samtang nagpasalig naman si Espino nga wala nagapabay ang syudad sa pagbulig sa mga traditional jeepney operators kag drivers. Sa nagligad ng mga tinalikdan ng mga sinimana, may isa ka kooperatiba nga halin sa Iloilo kag dirigin lunsar sa Bacolod. No? Ang atong nga kooperatiba nga kung sa din, nagpaidalom sila sa jeepney modernization program kag mga traditional jeepney drivers, operators na sila nga member gan sila sa isa ka national, pinakadako nga national organization which is Piston. No? Ang kabahin sa pahay ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation sa Saguna Panglungsod sang syudad. Samtang patay ang isa ka lalaki nga tumandok sa Pasig City, Iloilo matapos mabunan sang nagtambang sa kinagamo sa isa ka baylihan sa sitio Ipil-Ipil, Barangay Mambulak, Silay City kahapon alas 3:20 sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Sara Villanueva, officer in charge sa Silay City Police Station, ang biktima ang kilala nga si Dennis Esposado, 40 anyos, residente sa Pasig City, Iloilo, apang temporaryo nga nagapuyo sa nasambitan nga sitio. Samtang ang sospetsado ang ginkilala naman nga si Jeffrey Baldonoza, residente sang Zone 4 sa Kaangay man nga barangay. Suno kay Villanueva, may yara sang ginpatigayon nga benefit dance o fundraising activity sa nasambitan nga sitio apang sa nagdangat na sa alas 3 sang kaagahon, ginpayag na sa mga residente nga pagapatyo na ang music.
music. Apang bangod madamo sang hubog, wala ang mga ini nagsugot nga patyo ng music nga nagtuga na sang kumusyon. Nagtambang lamang kutani si esposado, agud nga hindi na maglala pa ang away. Apang siya ang inali nga ginbuno sang makaduha ka beses ni Baldonoza, kung sa diin siya ang nakaangkon sa pila sa natuo nga dugan kag nawala nga abdomen. Matapos ang insidente gilayon man nga nagpalagyo ang suspetsado, samtang ang biktima ang ginhingagaw naman sa Teresita Lopez Alandonia Provincial Hospital, apang ini ang gindeklarar na nga dead on arrival. Padayon naman ang follow-up kag hot pursuit operation sa mga kapulisan, agud madakpan ang suspetsado. May ongoing kasing benefit dance, ma'am. Ang barangay Mambulak, ang sitio Ipilipil. Fundraising activity, ma'am. Usapin sa alas 3 na, ma'am, yung pangsaway na ni sila para ma-stop na ang music. Ang iban, ma'am, syempre mga ubog na, ma'am. Ang iban hindi magpasugot nga patyo na ang music. So, nag-start na to ginamo, ma'am. Ang ato ni nga victim, ma'am, matambag lang ni tani sa away nga para hindi na bala mag-escalate ang away, ma'am. Usapin sa nga siya gilang nabunaan, ma'am. Ang kabahin sa payag ni Police Major Sara Villanueva, Officer in Charge sa Silay City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal na kilala na ang tigulang nga babae nga nabungguan patay sa Toyota Fortuner sa highway sa Barangay Silay o kon sa isa ka barangay sa Silay City sa Biyernes ang hapon. Panumtuban nga nabungguan si Lucille Mapa, 39 anyos kag residente sa Barangay Takuling, Bacolod City. Biktima sa ini ang nagabiyay padulong kun tani sa iya nga trabaho sa pharmacy sa syudad sa Sagaya. Nabalawan nga maulanon ang nasabitan nga adlaw kag tuman man kadulong sang area, samtang nakibot na lamang ang driver nga era sa tunga sang dalan ang tigulang gani iya ina nga nabungguan kag napataya. Sa TV Sambong Radio Bacolod kay Police Major Sara Villanueva, ang officer in charge sang Silay City Police Station, ang bangkay ang ginkalala mismo sa iya bana nga si Norma Sorelio, 77 anyos balo, kag okon sang iya nga bata ginkalala sa iya bata nga ang biktima amo si Norma Sorelio, 77 anyos balo, kag residente sa Proc Dawis sa Barangay 14 Bacolod City. Suno kay Villanueva, duha ka daw na nga nadula ang tigulang gikan sa Ilabalaya sa ini nabungguan sa Nobyembre 24. Pahayag sa bata sila nga maripaton na ang iyang iloy kag mahimo ini nga padayon lang nga nagapangrakaton gikan sa Bacolod City tubtub nga nakalabuot sa syudad sang Silaya. Sa inisyal nga pagsugilano, naghinyo na lamang sa suporta ang pamilya sang biktima gikan sa kabunggo para sa galastuhon sa pagpabulong sakay okon pagpalubong sakay Sorillo. Apang suno kay Villanueva, liwat pa nilang ipatawag ang duha ka bahin sa subong daw agon finalize na kung magapasaka sang kaso ang pamilya sa biktima nga napatay o kung ili ang pinaagi lamang sa isa ka settlement. Tulad ang iya nga bata kay positively identify ni nga mo niyang ila nanay, si Miss Norma Sorillo. Taga Purok Dawis ni ma'am, Barangay 14, Bacolod City. Sakto ito nga ton suspicion sa unang malipaton na ni si nanay. Amo ni nga palin Bacolod, ma'am, galakat na ni siya nga galakat. Amo na nga nakalabot siya sa Silay City. Yung 24 to, ma'am, ika-second day niya na to daw, ma'am. Ang kamay sa pahayag ni Police Major Sara Villanueva, ang officer in charge sa Silay City Police Station. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligan sa takna nga alas 6 aga makabomba. Inyo nabatian na ang maminit kag dalagkuan nga mabalita lokal sa pagpangalagad sang Bomba News and Views Morning Edition. Sa aton sa ring pagparambalik kay balonta pinakuling lakat sa panahon nagikan sa aton nga Bomba Weather Center. Mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush para sa optimum dental health. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligan sa takna nga alas 6 aga mga kabombo. Bulan naton pinakuling rakat sa panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center. Kaupo si Bombo Macy of Famen. Bombo Pons kag mga kabombo, padayon na naton nga nagakabatsyagan ang mabugnaw ngoyop sang hangin kun kaagahon. Subo nga Lunes ang northeast monsoon o ang hanging amihan ang nagapekto sa Northern Luzon. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province kag Ifugao ang maka-eksperyensya naman sa nagaguom tubtob magal-umo nya kawaan nga may pagpanalithi bangod sa northeast monsoon o kun hanging amihan. Ang Ilocos Region kag ang nabili niya bahin sang Cordillera Administrative Region ang maka-eksperyensya naman sang nagaguom tubtob magal-umo nya kawaan nga may pagpanalithi bangod sa northeast monsoon o kun hanging amihan apang wala man ini sang significant impact sa apektado nga mga lugar. Samtang ang Metro Manila kag nabili niya bahin sang pungsod lakip na kita diri sa Western Visayas ang maka-eksperyensya sang nagaguom tubtob magal-umo nya kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanagob bangod sa localized thunderstorms kun sa din ginapaligmat ang mga pumuluyo sa posible nga pagbaha kag landslide sa tion sa severe thunderstorms gani padayon nga mag-aligmat sa posibilidad sang pagluntad sang flash floods kag landslides. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 5% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasigon ng 10 km per hour nga partly cloudy. Metro Manila, 24 to 33 degrees Celsius, 61% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasigon ng 0 km per hour nga may clear with periodic clouds. La Union, 26 to 31 degrees Celsius, 2% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kapasigon ng 6 km per hour nga partly cloudy. Rojas, 26 to 29 degrees Celsius, 13% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 10 km per hour nga partly cloudy. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius, 10% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 5 km per hour nga partly cloudy. Ang adlaw ang nabutlak alas 5:48 sa subong aga kag magatunod alas 5:23 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Magahatag ang gobyerno sa Israel sang lifetime social security benefits kag regular nga allowance sa ginhilway nga Filipino hostage si Gileanor Jimmy Patsico kaangay sa mga ginahatag sa mga Israeli sa mga biktima sa pagpatake sang terorista sunod sa bahin sang Philippine Embassy. Personal nga gibisita ni Israel o kon Israeli Foreign Minister Eli Cohen si Pacheco sa ospital sa Kusadin ini nagpaayo matapos ang 49 ka daw nga pagka-hostage ni sa Gaza. Sunod sa embahada, gipahig ni Pacheco nga siya ang buhi tubtob sa karon bangod sa Ginoo. Sunod diri sa ang una nga daw pa lamang ini nga ginkuha, ginpanumdom sini sa iyang o kon ginpanumdom sini ang iyang pamilya kag duyag sini nga mabuhi para sa ila. Sa isa ka Facebook post ginpakigbahin ni Pacheco ang litrato sa iya pamahaw kag ginpahayag nga siya ang wala na nagkakaon sang tissue paper. Si Pacheco nalakip sa mga ginpanghilway sa Gaza matapos ang kasugtanan sa Israel kagamas sa baylos ang 4 ka adlaw nga humanitarian truce. Siya ang ginabdak sa nag-atake ang Hamas sa bahin sang kibbutz sa Nir Uz sang tilikdan nga Oktubre 7. Ginpasalamatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga social workers kag staff sa orphanage nga nagatatap sa mga kabataan kadungan sa pagbukas ng Malacañang sang gates sinisa kapin 2,000 ka mga kabataan para sa nationwide gift giving day. Ang event nga dululungan man nga ginpatigayon sa Cebu City kag Davao. Ang nagpahanugot sa mga kabataan nga mag-enjoy sa libre nga pagkaon
selebrasyon, games kag pila ka mga aktibidad sa palace grounds. Sunod kay Marcos, ginpasalamatan sini ang mga nagabulig kag nagatatap sa mga kabataan. Sunod sa iya, kun Pasko lamang silang nga taga Malacañang nga nagaatipan sa mga iniapang ang mga social workers kag orphanage staff ang yara sa bilog nga tuig. Pusuno pa sa presidente, tuman ka importante ang pagpalangga kag pagatipan nga ila ginahatag sa mga kabataan. Gisuguran sa Malacañang Palace ang isa ka adlaw nga Christmas activity para sa mga kabataan sa tuig 2022 sang una nga ginselebrar sa presidente ang Pasko bilang presidente. Nagpabutyag sang pagpasalamat ang nalisdan nga pamilya ni Anay Philippine National Police Chief Camilo Cascolan sa mga nagparabuot sa pagpig-unong kag suporta sa ila. Sa isa ka Facebook post sa ginanunsar sa bata ni Cascolan nga si Jiro gabayara sa isa ka night of tribute ang selebrasyon bilang paghatag sang honor sa iyang amay sa Nobyembre 28 alas 7 sa gabi sa Multipurpose Hall sa Camp Crame, Quezon City. Ginpanugyanan sini ang mga bagatambong nga bagsuksok sang puti nga bayo. Sang Sabado sang hapon ginkremate ang baka ni Cascolan sa Heritage Park sa Taguig. Apisar sa bakusog nga pagpamatok nagikan sa iya mautod, ginkonfirmar ni Attorney Stephen Cascolan ang legal counsel sa maglulutod ang cremation kag nagpabutyag sa tinutoy isang pamilya nga padalom ini sa autopsy. Sa iya sila ang naghulat pa sa resulta sa test gagin ko sa hair sample sang sulod sa 2 ka tatlo ka semana agon matumo na gitunaan sa iya kamatayon. Sang Biyernes ginanunsar sang Anay PNP Chief kag Undersecretary sang Department of Health ang pagtaliwan sini. Suno kay Jero Malinong nga nagbiya sa kalibutan si Cascolan sa Nobyembre 24 alas 5:28 sang hapon sa presensya sa iya mga pinalangga sa kabuhi. Sa Oktubre 20 o kon sa Oktubre 2022 si Cascolan ang gin-appoint nga Undersecretary sang Department of Health. Para sa kalapusan nga balita national, nagpanugyan ang isa ka infectious diseases expert nga dapat mangin mabinatayon ang publiko kadungan sa pagsaka sang mga kaso sa respiratory illness sa China. Suno kay Dr. Ron Jean Solante, presidente sa Philippine College of Physicians, dapat mag-obserbar ang publiko sang health precautions kaangay sa pagsuksok sang face mask kag pagpabakuna samtang padayon ang pagmonitor sa mga otoridad sa sitwasyon. Suno sa iya, hindi dapat magpanik kag maghambas nga isa na naman kag COVID o kung isa ka novel pathogen ang wala na ibaluan. Apang importante, sunod diri nga samtang ini ang ginamonitor, maghalong ang publiko bangod ang mga balatian nga ang madasig na maglapta sa tunga sa mga pusod bangod wala na sang restrictions. Na record ang pagsaka sang influenza-like illness sa Northern China umalin sang mid-October kung ikumparar sa kaangay nga period sa nagligad nga 3 ka tuig sunod sa World Health Organization. Sunod sa WHO, nag-report ang China ang wala sang unusual or novel pathogens sa respiratory illnesses nga nagalapta sa norte nga bahin sang pungsod. 25 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa agaliton kita sa Baritalya sa Babarita International. Ginhilway sang Hamas sa isa pagid ka grupo sa mga hostages kapon lakip ng 13 ka mga Israelis kag 4 ka mga foreign nationals. Isa ka 4 ka tuig nga American-Israeli nga babayi ang dalakip sa maginhilway santo sa konfirmasyon ni US President Joe Biden. So kay Biden pagimuon sa Estados Unidos ang tanan nga diplomatic effort agud mapalawig ang ceasefire agud mas madamo pa nga mga hostages ang mahilway kag barabo pa nga ayuda ang makasulod sa Gaza. 39 naman ka mga Palestinian prisoners kag detainees ang natalan ang paghilwayon suno sa Qatar nga nagabulig sa BJ sa tunga sa Israel kag Hamas. Ini ang magamarka sa katatlo nga pagbayloanay sa mga hostages sa 4 ka adlaw nga truce sa tunga sang 2 ka bahin. Kangay nga numero sa mga hostages kag Palestinian prisoners ang ginbayluman sang Sabado suno sa mga Israeli official. Para sa kalapusan nga balita international, sa Riyadh gin-hijack sang wala pa matumod kag armado nga mga individual ang isa ka tanker nga nagadala sang isa ka kargo sang phosphoric acid sa Gulf of Aden. Suno sa managing company sang barko kag isa ka United States Defense officials kung sa diin nalakip sa mga crew ang isa ka Filipino o kun mga Pinoy. Ang insidente kung sa diin involvado ang chemical tanker Central Park amo ang latest sa asud-asud nga pagpangatake sa baybayon sa Middle East humalin sang nagluntad ang gera sa tunga sa Israel kag Palestine. Ginsundan sini
ang una nga gina-hijack sa isa ka Israeli link cargo ship nga nag-angot man sa Israel kung sa diin may mga Filipino man nga crew kag ang may kaymuan amo ang Yemen Houthis kun ang mga kaalyado sang Iran sa Southern Red Sea sa tinalikdan nga semana. Sunod sa US official yara sa area ang US kag coalition forces nga hugot nga ginamonitor ang sitwasyon. Sunod sa Zodiac Maritime, ang Central Park ang mayara sang karga nga phosphoric acid nga imbolbado sa isa ka ginaaligan nga piracy incident samtang nagatabo kapin 54 nautical miles sa baybayon sang Somalia. Para sa balita sa negosyo, ginpangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpanumpa ni Rafael Consing Jr. sa opisina bilang labing-una nga presidente kag Chief Executive Officer sang Maharlika Investment Corporation o kon MIC. Si Consing nga anay nagserbe bilang Executive Director sa Office of the Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs. Ang ginhatagan sa termino nga 3 ka tuig payag sa Presidential Communications Office nga digin diskusyonan sa Nandaya Consing kag Presidente Marcos ang plano sini sa iya una nga isa ka gatos nga adlaw bilang pinuno sa nga state corporation nga magahandle sa Maharlika Investment Fund. Ginlatag ni Consing ang priority investment sa MIC nga ginalakapan sa tourism infrastructure, agri-forestry, energy security, digital infrastructure kag financial services. Kasubong man ang suporta nga kinahanglan para sa operasyon sa state corporation. Bilang CEO sang MIC yara sa kamot ni Consing ang pagprastar sang diversified portfolio sa investment sa local kag global financial markets kag iban pang assets nga may kaangtanan sinutuyo sang MIF. Siya man ang responsable sa pagmanage kag invest sang capital kag mga palaabuton nga kontribusyon sa MIF sa idalom sa Republic Act 11954. Kasubong man ang pagkapot sa investment mandates agud mapasanyog ang income para malabot ang development goals. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylong 55 pesos and 38 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar ay may baylong 41 pesos and 39 centavos. Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 11 centavos. Euro may baylong 60 pesos and 51 centavos. Saudi Arabia Real may baylong 14 pesos and 79 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang yara sa presyo ng 60 pesos 75 centavos, tub-tub 64 pesos 26 centavos. Sa premium, ang yara sa presyo ng 61 pesos 65 centavos, tub-tub 70 pesos 3 centavos. Sa diesel, ang mayara sa presyo o kung ang yara sa presyo ng 58 pesos 45 centavos, tub-tub 60 pesos 15 centavos. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 29 minutos sa kaligan sa taknang alas 6 aga mga kabombo. Liton kita sa babalita sa Nyampang, mayroon na sa bago ka presidente ang Philippine Football Federation o kon PFF sa eleksyon nga gipregan sang Sabado sa Muntinlupa City. Ginpili sa Regional Associations kag voting club sang PFF si John Anthony Gutierrez sa Bukidnon Football Association agud nga magbulos ka Mariano Nunong Araneta bilang pinuno sang National Federation. Nabalaan nga si Araneta nagserbe humalin sa tuig 2000 just tuig 2023 kag siya ang magapabilin bilang FIFA Council member kag AFF Vice President tubtub pa sa tuig 2027. Sa termino bilang presidente mataas ka nalabot sa Philippine Ascals kag Philippine Women's National Football Team kung sa diin ang Pilipinas ang nakahampang na sa FIFA Women's World Cup subong tuig. Mandato kay Gutierrez nga gikan sa naunang achievements mapasangkan pa sa niya performance sa mga atleta sa iyang pagsabi mula subong tuig tubtub tuig 2027. Naraga ni Gutierrez sa presidency gikan sa mga nominees kag ginakipan na Stallion Laguna Football Club owner Phil Alqueros kag Davao South Football Association President Henry Sabate. Magluwas kay Gutierrez nag-elect man sa iban pa nga opisyalis nga ginakipan na Lawrence Lemuel Fortuna bilang First Vice President, Jay Adriatico bilang Second Vice President, Isabela Francisca bilang Isabella Francisca Fernando bilang female member, San Rufino Aureliano, Virgilio Imperial, Lovely Gladys May Tababa, kag Alvin Yalong nga member gikan sa Luzon, Elmer Gallardo, Rodney Orali, Rene Songgalia kag Roselier Sumbilio nga member gikan sa Visayas, kag Ervin Banga, Gimaniel Gampong, Stephen Gorgonio kag Damsil Merced nga mga members naman nagikan sa Mindanao. Para
Para sa balita sa entertainment, apisar nga natapos na ang Miss Universe 2023, hindi pa goodbye para kay Miss Universe of Philippines Michelle D kag Miss Universe runner-up Antonia Porcild sa Thailand. Bangod ginbuyagyag sang beauty queen nga sila ang may palaabuton ng proyekto nga magkaupod. Pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 kagabi ginpahayag ni Michelle nga sila ang nakauman sang maayo nga pag-abyanay kasubong man sa iban nga mga kandidata. Dugang pasini nga mayara ng inisang mga proyekto nga nakaplastar. Apang wala na sinigin buyayag ang maayo nga balita nga ilan na baton antis magpauli. Kag panugyan sa beauty queen nga ini ang bantayan na lamang. Makita sa mga litrato kag video nga ginpost sa social media ang pagkalapit sang duwa samtang yara sa Miss Universe 2023 journey. Kung sa riin naglapta naman ang hashtag nga hashtag #4D kag hashtag #4D Universe gikan sa mga netizens. Sunod kay Michelle, apisar nga wala sini na pauli ang corona, subong nga tuig na dala naman sini pauli ang priceless memories kag precious friendships nga pangawiyatan sini tubtub sa ulihi. Patag sini nga ang nabalo niya gikan sa El Salvador amo ang relasyon nga ginabugusan sang memories, lessons, blessings kag madamo sang iban pa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 32 minutos ang nakaligas sa tak ng alas 6 aga makabombo inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Lunes Nobyembre 27 tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man now is Kakaroon sa ato sa nga Christmas countdown may nabilin 28 dias na lang antes aga daw sang Pasko. Kami ang inyong mga balita. Bombo, Cherry Grace, Santillan. Kagakuruman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapo na pagkumati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaroon sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Extres may tiguro, ukay-ukay. Ukay-ukay, maayo man kuntani ini nga negosyo. Kunibutan sa lugar nga maayo. Public plaza, sila nagpwesto, nga daw mahimo na nga merkado. Ini maayo sa panunukan sa mga pumuluyo nga bakulod nun, mga umalagi nagakulumuron. Plaza nagubana ang katahom. Amo ini siguro ang isa ka rason nga mga lights sa NGC na lang pagabalhinon. Kaya hindi na maayo ang public plaza tanawon kay ginimo na baligyaan sa mga panapton. Tani wala ini gipanubutan kay dapat Christmas lights ang makita nga ginabutan sa mga kakahuyan. Sa pag-agi mo sa plaza imo tani makitaan kay ang espiritu sang Pasko imo nga mabatyagan. Ang ini panguna-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 38 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 27 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2023. Isa ka non-working day sa Pilipinas matapos nga ginsaylo ni President Bongbong Marcos Jr. ang Bonifacio Day. Ag para sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Meron na lamang kita sang 28 days to go before Christmas. Inyo makaupod sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang pagbaligya sang firecrackers o kung mga palupok subong nga Disyembre, ginalantaw nga mangin bugana. Ining santo sa payag sang chairman sang Inigaran Firecrackers and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated. May-ari diri sang interview si Bombo Grace Lynn Lobaton kay Sir Navarro Bailon, ang chairman sang nasambit nga asosasyon. Sa balita national, wala sang ceasefire nga pati kayo na kaupod ang makatapo sang CPP-NPA kadungano sang anibersaryo sang CPP sa masunod
nga bulan. This is according sa Armed Forces of the Philippines. Wala sa deklarasyon sa ceasefire sa Communist Party of the Philippines New People's Army sa ika-55 anibersaryo sini sa Disyembre 26. Last year wala man sa ceasefire no agin patigayon. Sa balita international, agin diskusyonan na sang war cabinet sang Israel ang posibilidad nga i-extend pa ang truce o kon ang temporaryong ceasefire sa Gaza. Hindi madamo-damo na 3 na ka-batch sa mga hostages ang gin-release sang Hamas militants and ginalauman nga ti ma-extend pa ining 4 ka adlaw nga truce ika-4 na supposedly sa mga adlaw. And if ever nga matigayon nga ma-extend ini, ti mas madamo nga mga hostages ang pwede makagwa and mas madamo nga aid ang makasulod sa Gaza. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligal sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan, aton pagkakuha ng mga reports ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligas sa taknala sa isang aga balik diri sa atong palatuntunan Bombo Report 2nd edition. This time ko nato ng mga reports nga natipon ni Bombo Grace Lynn Lobaton, partikular na natuhoy sining ginala umano nga pagbaligya sang firecrackers this month or sa masunod nga bulan sang Disyembre. Checkero naton ang dugang nga detalye natuhoy diri sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Opo, Chair, ka mga kabombo, positibo ang chairman sa Hinigaran Firecrackers and Pyrotechnic Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated sa sini nga pagbaligya sang firecrackers dira sa may banwa sang Hinigaran as ginalantaw ta or kilala no nga bilang Pyrotechnic capital sang Negros Occidental. No, si Sir Navarro Bailon, ng Botayre, chairman nila, pinag-amba siya nga siguro angin nalagon, kaya tuta mo ang nabakal nila ng mga materyales, unlike wala before, o sa last year, total na pila na himo, kay nagamahal man ang ila, sini nga mga materyales, hindi lang diri ginakuha sa Negros, kundi sa outside pa, no, sa Negros Occidental. So, subong sa mahal ang ilasaling mga material sa pag-imo sa palupok, ilang taon naman nga mangin madamo ang manog bakal kay tungod nga nagbalik naman kita sa normal kaya kag
Apisar nga mo na si damo man sa nga capital Subo matamat sila himo no sa may mga license kung December, di December 16 na sila masugod. Combo Jaire until na December 31. Pero sa mga manufacturer, niyara na dayang daan nga display no nga baligya sa firecrackers. So, more or less 30 sila sa gihapon ka mga vendors o retailers sa Combo Jaire kag tanan nila nga mga nahimo hindi lang man para sa inigaran kundi sa bilog mga negosyo nila. Oo, kay ti Bombo Grace mostly, kaya especially mga taga-surdo dira man na nagakuha sa ila sa mga supply mo, no? Yes. Amuged kag ang iban din sa Bacolod gapa man sila no sa may banwatang inigaran kag ayo kay wala may galusot nga illegal o kung wala permit wala nga vendor o kung retailer tanan gid sila may ara kay sa permit kay ti delikado nga ano Jaire pag wala kaya sa permit kay nagusto ka lang ya no so mayo kay na bantayan gid sila especially sa bahin sa BFP sa may area lang nga kung di sila pwede ka baligya kag ang iban ang manufacturing area ya lain man niya sa ginabaligyan so una nami kay ti ang bisan pa no delikado ang firecrackers ang nga bakal kay patihan nila firecrackers no is drive away no driving away wala evil spirits Amo gani Bombo Grace no ti iban galing pero during pandemic Bombo Grace I mean gali ano no iba na turutot Bombo Grace sa mga nakulbaan bala magamit sa sa palupok galing during pandemic ti ginumilian ta na yung turutot no kay ti lapit bala sa baba no isubong ginalauman nga ti mas magadamo pagid ini or magabalik naman ay di sa bala na no ti syaranta bala Bombo Grace samtang nagadugay bala ang tinuig do nagadutay ang mga nagapalupok bala no during New Year nano ti syaran mo mana. Yes, notice ko. Pero sa tamo pag ito Japon, sige hapon, dito sa syudad niya dulaka lang. Pagka New Year, doon lang nga palupok. Kaya na palupok, yung sa grabe. Ang sagot pagkaaga, Bombo Jaire. Amo gani? Ako sa inyo, aring palupok, kung namin manis mga gaburingos pala. Oo. Mga laing batasan, kami pa. Timbrano pa. Oo, no. Diba mo, Grace, amuning palupok purpose yan is to, ng tradisyon, mabala pagpati man, nga during New Year, para ma-drive out ang mga evil spirits, bala, no, kahit igahod. Mo, Grace, amo lang ginagaling, make sure lang dapat sa mga nagabalakal man, nga, nga safe bala sila, no? Hindi especially ng pagpulot-pulot na sa mga palupok sa dalan, kasi target man nga daan, subong sang aton nga mga otoridad, sang mga kapulisan, nga mapanubo balang firecracker incidents. Yes, correct, Bombo Jaire. So, mas nami pag-get ko ang palupok kay Baligya. Safe kids ya. No? Kung nga may dangang lupok, kusang lupok. Bombo Jaire, matay na to, ang chairman sa Hinigaran Firecracker Association, si Sir Navarro Bailon. Subong sige-sige tapang obra para preparation for the December. Bali sa Hinigaran, sir, dira man kamo Japon sa inyo area. Oo, sa bali ang aton retailing area, ari lang gyapon sa highway. Okay, pero ang manufacturing niya? Dito lang gyapon sa site nga ginahatag sang aton pinalangga nga mayor na DRCU. Oo. Bali sir, saan o kamo gani kasugod, sir? Baligya gid sa dalan. Bali ang aton mga retailer sa masugod sa December 16 retail. Oo. Actually may nag-open naman nga isa ka store di subong sa highway, bali dealer. Okay. Pwede na sir how? Yes, pwede na basta ara na imong lisensya. Bali ang sa akong store collier ang rounds na ang ako lisensya. So pwede ko maka-open anytime. Ay, okay. Kay ang iba niyang ang license nila for December lang, no? Or retailers lang na yan. December lang kita sila. Oo, gani man. Sir, wala mga bag-o nga dapat namon nga abangan na be or hulton mantayan? Actually, wala man gid sa mga mga bago nga mga requirements sa buong orlahi nga ginapatuman sa
aton nga PNP, so daw mo lang sa gyapon ang ang ginapatuman sa firecrackers. Okay. Hasta gani, sir, sample December 16 masugod until December 31 lang ang pagbaligya sa aton mga retailers. Kailain man niya, sir, ila license, no? Retailers, no? Basta retailers lang basta lang na sa December 31. Oo, kamo niya But gani yan. kung dealer and manufacturer ka, wala ginasasta sa June 30 ang expiry ang lisensya. Okay. Lawig-lawig pa. So, sige, sir. Bali, ang number sa retailer sa sininga December, may nagdugang, sir? Dari sa inigaran, wala. 32 lang sila gyapon. Sige. So, bali, anong imo nga mensahe naman, sir, kay para maka-income naman kata, bawi-bawi kita. Sige, ang mensahe sa mga consumer natin, mabakal gid sila gyapon sa aton nga mga legit nga mga manufacturer or retailer sa pagpakal sang firecracker nga gabito nila. Ilang taon gid nila permi ang mga instruction o kung paano magamit para nga wala sang disgrasya nga matabo sa aton nga mga consumer, no? Oo. So, anong, sir, paglantaw mo, sir, makabawi ka mo sa nga tuig? Daw medyo makabawi-bawi siguro kay daw gatawhay naman sang mga kasubong sang panahon ka ang production daw mayo sa kuan daw gasunod sa timpo ang aton nga pag-production mo. So, okay naman subong. Oo, ligad to gamay lang ito yung siya. Medyo kuan lang tungod nga na tong mga pansahuna daw kumbaga pag-abot sa mga materialis daw ka jutay lang bala so ang aton nga mga manufacturer daw wala mayo naka-produce kag mga mahal sa mga produkto. So subong daw okay naman siya. Nagbalik na, sir, sa dati nga presyong mga materials, mga ingredients. Nagtaas man sa pero may ara nga mga nag-abot wala isang nagbigat nga daw ang pag-abot siya daw kaninit lang pala. Oo. Okay na lang ni subong. Okay naman subong So, madamo kita ma-produce ka makahatag man kita or maka-deliver man kita diri sa Bacolod, sir. Yes, so so insakto na po mag-raise no dapat sa mga license gid nga mga retailers no bakal sa palupok and hugot gid mo mag-raise no gina-remind man sa atong mga otoridad nga tigila dumilian gid ang pagbaligya sa palupok sa mga tiyangge. Mag-raise, thank you gid. Bombo Jaire. Bombo Jaire, man balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Lubaton para sa the number 1 most trusted radio network in the country po Radyo Philippines. Basta radyo. Bombo. Madamo gyud nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita na tipon sang patrol. Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligas sa taknala sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangko. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo.
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-27 sa buwan ng Nobyembre taong 2023 at ngayong araw po ay dineklara ng Palasyong Malacanang bilang regular holiday. At sa atin pong Christmas countdown, 28 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, oil price adjustment ho tayo mamaya. Ang presyo ho ng produktong langis bahagya pong tataas ngayong linggo. Ang Israeli government naman tiniyak na makakatanggap ng buong benepisyo ang Pinoy na pinalaya ng militanteng Hamas. Samantala, isa na namang cargo ship na may mga lulang Filipino crew na hijack ng mga armadong suspect doon sa may Gulf of Aden. Marinong Pinoy naman na nasaktan sa pag-atake ng Russian missile sa isang barko doon sa Black Sea nakauwi na dito sa Pilipinas. Presensya naman ng China na mataan na naman sa isinagawang Joint Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Australia sa may West Philippine Sea. Dating Senator De Lima, inaasahang iimbestigahan ng Ombudsman sina dating Justice Secretary Aguirre at Bernardo Guevara. Ang Metropolitan Manila Development Authority naman nakipag-ugnayan na sa iba't ibang ahensya para sa paghuli sa mga gumagamit ng VIP plate numbers. Abangan din sa ating provincial report mamaya dahilan ng sunog na kumitil sa buhay ng 6 na magpapamilya dyan sa may Candelaria, Quezon. Patuloy pa rin iniimbestigahan. Sa international news naman, si US President Joe Biden ikinatuwa ang patuloy na pagpapalaya pa ng Hamas sa kanilang bihag. Mga drones naman ng Ukraine na harang ng Russia. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabumbuka Star Nation, malalaman po ngayong araw kung magkano ang kabuang itataas sa presyo ng mga produktong langis. Pero ayon po sa Department of Energy na mayroong asahan na bahagyang pagtaas sa presyo ng mga langis sa bansa, kung saan inaasahan na maglalaro mula 20 sentimos hanggang 50 sentimos ang itataas sa kada litro ho ng diesel, gayon din po ng kada litro ng kerosene. Habang ang gasolina naman ay maaari pong tumaas ng hanggang sa 30 sentimos sa kada litro. Ang nasabing oil price adjustment ay kadalasan pong ipinatutupad mga kabombo sa tuwing araw ng Martes. Bombo International News. Ikinatuwa ni US President Joe Biden ang patuloy na pagpapalaya pa ng militanteng Hamas sa kanilang bihag. Kabilang sa 17 pinakabagong pinakawalan ay ang 4 na taong gulang na American-Israeli citizen na si Abigail Adan. Sinabi nito na gumagawa sila ng paraan kasamang ilan pang mga bansa para mapalawig ang 4 na araw na tigil putukan na magtatapos na po ngayong araw. Umaasa rin nito na tumugon ang mga Hamas sa panawagan na mapalaya ang lahat ng kanilang bihag. Kaugnay po niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. More than 20 other children, 18 years and younger, have been released. They've been released through this deal as well. They've endured a terrible ordeal, and they can now begin the long journey toward healing. And I'm going to continue working with the Emir of Qatar, President Sisi of Egypt, and Prime Minister Netanyahu of Israel to do everything possible to see the hostage are freed, all the hostages. I'm grateful for the personal partnership as we pursue this deal from each of those men I just mentioned. And as we've worked together to see all this implemented and now to try to extend it further. Bahagi yan ang pahayag ni US President Joe Biden. Kaugnay pa rin po yan sa mga efforts na ginagawa ng Estados Unidos para sa pagpapalaya ng mga bihag na hawak ngayon ng militanteng Hamas. Samantala sa ibang balita mga kabombo, hinijack ng mga hindi pa kilalang armadong suspect ang tanker na naglalaman ng phosphoric acid sa Gulf of Aden. Kabilang sa mga crew nito ay ang mga Pilipino. Ang nasabing insidente ay kinasasangkutan ng isang chemical tanker Central Park. Ito ang pinakabagong insidente ng pagdukot na ang una ay ang cargo ship na dinukot ng mga Houthi rebel doon ho sa bahagi pa rin po ng Middle East. Ang Central Park ay maliit na chemical tanker na pinapatakbo ng Zodiac Maritime Limited, na ito ay nakabase ho doon sa bahagi ng London. Sa ibang update po tayo, tiniyak ng Israeli government na makakatanggap ng social security benefits at regular na tulong pinansyal ang Filipino caregiver na si Jimmy Pacheco na kasama hong pinalaya ng grupong Hamas. Ang 33 anyos na si Pacheco ay isa sa 200 mga bihag ng Hamas mula nang atakihin ang Israel noong pong Oktubre 7.
Ayon sa Philippine Embassy sa Tel Aviv, nabibigyan ng Israeli government itong si Pacheco at ang pamilya nito ng lifetime social security benefits o tulong pinansyal gaya ho ng binibigay sa mga Israeli nationals. Personal na binisita ni Israeli Foreign Minister Eli Cohen itong si Pacheco sa pagamutan kung saan ito ay dinala matapos na sila ay palayain. Inaasahan din ng embahada na marami pang mga bihag ang papalayain ng Hamas sa mga susunod na araw. Samantala, bago tayo dumakot sa iba pa nating malalaking balita sa umagang ito, mga kabombo, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Pansin-pansin mga kabombo. Matindi ho yung init tapos bibiglayin tayo ng manakanakang pag-ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in porte variant. Wala dito sa aming studio, kahit nasan ka pa, ay magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dako ho tayo sa iba pang mga balita. Nagpaabot din ng taus-pusong pasasalamat si Vice President Sara Duterte sa pamahalaan ng Qatar, Egypt at maging ang pamahalaan ng Iran para sa kanilang pagtulong sa paglaya ng Pinoy na si Jimmy Pacheco kasama ang iba pang mga bihag ng militanteng grupong Hamas nitong weekend. Sa isang statement, sinabi ng Vice Presidente na maituturing na matagumpay o tagumpay rin ng Marcos administration sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs, partikular na ng mga kawani ng Embahada ng Pilipinas sa Israel, ang kaligtasan at pagpapalaya kay Mr. Pacheco. Umaasa rin ng Vice Presidente para sa kaligtasan ng isang Pinay na si Noraline Babadilla na pinaniniwala ang binihag rin ng grupong Hamas nang iambus naman ito ang katimugang bahagi ng Israel na nagganap noon pong Oktubre 7. Gayon din ang pagkahangad para sa pagtatagumpay ng usaping pangkapayapaan sa pagitan pa rin po yan ng Israel at ng Hamas. Sa ngayon, nakatakda pa lamang na maglabas ho ang Department of Foreign Affairs ng impormasyon para sa repatriation nitong si Mr. Pacheco habang nagpapatuloy naman ang repatriation efforts ng pamahalaan sa mga overseas Filipino workers doon po sa bahagi ng Israel, Gaza Strip at maging sa Lebanon na apektado ng mahigit isang buwan na gyera sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas na kumitil na sa mahigit 1,200 katao sa Israel at halos 15,000 naman doon ho sa bahagi ng Gaza Strip. Samantala mga kabumbong Star Nation, kaugnay pa rin po doon sa pagtatapos ng tigil putukan ngayon pong araw na ito. Ito ay sa pagitan po ng Israeli Defense Forces at ng grupo hong Hamas mga kabombo. Kuha po tayo ng ilang mga impormasyon sa pamagitan po yan ng special report na inihanda ni Bombo Victor Liantino. Ngayong araw na ito ng Lunes, linggo naman sa bansang Israel, nakatakdang magtapos ang 4 na araw na tigil putukan sa pagitan ng Israeli Defense Forces at Palestinian Hamas militant. Kung maalala sa tulong ng bansang Qatar na nagsilbing mediator sa pagitan ng Israel at Hamas, Martes, November 21 ay napagsang-ayunan ng dalawang panig na magkaroon ng 4 na araw na tigil putukan. Nobyembre 24, Biyernes ay ang unang araw ng 4 na araw na truce sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa araw na iyon ay pinakawalan ng nasa 24 na bihag, kabilang narito ang 10 mga Thai national, 13 Israeli at 1 Pilipino. Kapalit ito ay ang pagpapalaya rin ng 24 na babaeng Palestinian. Sabado naman ang pinalaya ng Hamas ang 17 pang bihag, kabilang na ang 13 Israeli at 4 na Thai national. Inaasahang sa pagtatapos ng napagkasundoang tigil putukan ay makukumpleto rin ang napag-usapang pagpapalaya sa 50 bihag ng Hamas kapalit ng 150 Palestinian na nasa kustudiya ng Israel. Sa kasalukuyan ay tinatayang nasa 179 pa ang hawak ng mga militanteng grupo na Hamas. Matapos nga ang mahigit 1 buwan na gera sa pagitan ng Israeli Defense Forces at Palestinian Hamas militant, sa unang pagkakataon nagkaroon ng pansamantalang katahimikan sa Gaza Strip at walang palitan ng putukan sa magkabilang panig. Sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Mark Pleños, Bombo International Correspondent at Filipino Community Leader sa bansang Israel, umaasa ito na magtutuloy-tuloy na ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng dalawang grupo. Sana maging tuloy-tuloy na yan kasi gano'n naman sa umpisa kapag naumpisa ng ganyan, tuloy-tuloy na maging may ceasefire na talaga, sana tuloy-tuloy kasi
Para sa obserbasyon ko, mahirap mapigilan yung kaguluhan diyan dahil wala kasing gobyerno yung Gaza. Kaya mahirap sila mapigilan. Pinasalamatan naman ni US President Joe Biden ang mga pinuno mula sa Qatar, Egypt at Israel sa pakikilahok at pakikiisa upang mabuo ang kasalukuyang tigil putukan. Aniya, ito ay patunay na buhay pa ang diplomasya at tanda ng determinasyon upang magkaroon ng pagkakasundo. All these hostages have been through a terrible ordeal, and this is the beginning of a long journey of healing for them. The teddy bears waiting to greet those children at the hospital are a stark reminder of the trauma these children have been through, and at such a very young age. Sa kabilang dako ay kinumpirma naman ng Embahada ng Israel sa Pilipinas na ang nag-iisang Pilipinong bihag na kasamang napalaya mula sa kampo ng mga Hamas noong Biyernes ay ang 33 anyos na si Gilionor Jimmy Pacheco, isang caregiver na tubong Ilocos Norte at nagtrabaho sa Israel sa loob ng 5 taon. Siniguro naman ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Ley Wakdak na makatatanggap si Jimmy at ang kanyang pamilya ng mga tulong pinansyal at pangkabuhayan mula sa pamahalaan sa oras na makauwi na ito sa Pilipinas. Patay rin sa direktiba ng ating mga nakaulo, bigyan ng kalinga yung kanyang pamilya habang nasa Gaza si Jimmy ay OWA at ng DMW sa admin ay nagbigay din naman ng gabay at kalinga sa nilabayan ng kanyang esposa na si Clarice. Paliwanag naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na hindi na kinakailangan pa ng Mrs. ni Pacheco ang visa dahil gobyerno na mismo ang gagastos para sa compassionate visit. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy silang makikipag-ugnayan sa bansang Israel para matukoy ang kinaroroonan ng isang Pinay overseas Filipino workers na higit 1 buwan nang nawawala. Pinasalamatan naman ng punong ehekutibo ang Philippine Foreign Services at ang Qatar dahil sa kanilang tulong upang maging matagumpay ang pagpapalaya kay Pacheco. Samantala, bagamat mapanganib ang pagkalap ng impormasyon sa pagitan ng nag-uumpugang kampo, patuloy pa rin ang paghahatid ng mga kawani ng media ng mga mahalagang kaganapan sa Israel at Palestine. Batay sa kasalukuyang datos, sa abot na sa 73 kawani ng media ang namatay, 66 rito ay mga Palestinian, 4 ay Israeli at 3 Lebanese. Ayon pa sa Committee to Protect Journalists, may 11 journalist ang sugatan, 3 ang nawawala at nasa 19 ang naaresto. We've never seen anything like this. It's unprecedented. And for journalists in Gaza specifically, the exponential risk is possibly the most dangerous we have seen. Journalists were killed in the very early stages at the 2 entry and exit points from Gaza. In the south, the Rafah crossing; in the north, the Erez crossing. And since then, they were killed everywhere in between. Dahil sa kaguluhan sa pagitan ng dalawang kampo, naitala na sa 14,128 ang mga Palestinian na namatay, samantalang nasa 156,227 naman ang naitalang sugatan. Sa kabilang dako, nasa higit 1,200 naman ang nasawi sa panig ng Israel at nasa 6,338 naman ang naitalang sugatan. Sa ngayon ay patuloy pa rin nagtutulungan ang mga bansa upang maresolba ang kaguluhan sa pagitan ng Israel at Palestine. Bilang mga ordinaryong mamamayan, nararapat tayong makialam sa pamamagitan ng pag-aalay ng panalangin sa mga taong nasalanta at mamahagi ng tulong sa paraan na alam natin. Hindi man tayo ang direktang nakararamdam ng tensyon, makiramdam tayo bilang mga mamamayan ng bansa na sinakop ng mga dayuhan sa loob ng daang-daang taon. Ating ipahayag ang ating pakikiisa na maayos sana ang alitan at makilahok sa mga kampanya upang wakasan ang kaguluhan at marating ng dalawang kampo ang pagkakaunawaan. Yan ang aking special report mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, nakauwi na sa Pilipinas ang Filipino seafarer na nabalitaan o nabalian ng kamay nang tumama ang Russian missile sa kanyang barko sa Black Sea.
Ayon yan kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak. Sa isang ngang larawang ipinost ni Kakdak online, ang kaliwang kamay ng seafarer ay makikitang nakabalot sa isang cast pagdating niya sa paliparan. Malugod siyang tinanggap ng mga opisyal mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Sinabi naman ng opisyal na parehong bibigyan ng Migrant Workers Department at ng Overseas Workers Welfare Administration ng seafarer ng post-arrival assistance. Kung matatandaan nga sa unang bahagi ng buwang ito, winasak ng isang missile ng Russia ang Liberian flag civilian vessel na papasok sana sa may Black Sea port sa may Odessa region. Maghahatid dapat ito ng iron ore sa China, bati na rin sa Ukraine Infrastructure Minister na si Alexander Kubrakov. 3 Pilipinong tripulante ang sugatan matapos ng insidente at ang isang engine trainee naman ay may bali sa kaliwang kamay, habang ang 2 pa na kapitan ng barko at ikatlong kasama nito ay nagtamo ng minor injuries. Sinabi din ni Kakdak na noon na ang engine trainee ay dinala kaagad sa isang ospital at nagkaroon ng matagumpay naman na operasyon. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat sa ating kasamaan sa labas ng himpilan. Ang presensya ng China na mataan na naman sa isinagawang Joint Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas at Australia sa may West Philippine Sea. Kaugnay niyan, may mga development pang nakalap si Bombong Marlene Padiernos. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na mayroon na namang namataang presensya ng China sa katatapos lamang na Joint Maritime Cooperative Activity na isinagawa ng Pilipinas at Australia sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, batay sa mga ulat na kanilang natanggap ay kumpirmadong mayroong fighter jets ang China na monitors na umaaligid sa A-29B Super Tucano ng Philippine Air Force sa bahagi ng Hubo Reef sa West Philippine Sea. Ito ay sa kasagsagan ng 3 araw na pakikilahok ng Pilipinas sa maritime cooperative activity nito kasama ang bansang Australia. Gayunpaman, nilinaw ni Trinidad na sa kabila nito ay nagpatuloy pa rin anya mga tauhan ng Philippine Air Force na isagawa ng kanilang flight routine at hindi anya ito nakagambala sa kaubuoang aktibidad ng Pilipinas at Australia kasabay ng anunsyong walang anumang untoward incident ang naitala kaugnay nito. Kung maalala, ang isinagawang maritime cooperative activity na ito ng Pilipinas at Australia ay isinagawa ilang araw bago ang ikinasa o matapos ang ikinasa na ilang araw din na inilunsad ng Pilipinas at Estados Unidos na kaparehong aktibidad noong nakaraang linggo. Kaugnay nito ay giniit ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Manel Aguilar na ginagawa lamang ng Pilipinas sa mga karapatan ng ating bansa sa pagsasagawa ng maritime patrol sa ipang mga aktibidad kasama ipang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas alinsunod lamang yan sa umiiral na rules-based international order. Ang pahayag na ito ng tagapagsalita ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay sumesegunda sa una nang naging pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Todor Jr. kaugnay sa mga karapatan at plano ng Pilipinas na magsagawa ng mga susunod pang mga iteration kasama ay pang mga bansa. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. There will be several iterations of joint patrols. And this should not be an issue because it is entirely within the rights of the Philippines to patrol anywhere, whether in the high seas or in the area where it has jurisdiction pursuant to international law. In the high seas, we have the right of innocent passage and the freedom of navigation. Within our area, we have the sole police jurisdiction over the area. And it is a question for the Philippines and not any other country to determine. Kabilang sa 3 araw na maritime cooperative activity na ginawa ng Pilipinas at Australia ay ang pagsasagawa ng Joint Air Patrol sa West Philippine Sea kung saan ginamit ng Philippine Air Force ang kanilang A-29B Super Tucano at N-22 Nomad aircraft habang ginamit naman ng Philippine Navy ang kanilang BNI-2A aircraft at ang P-8 Poseidon Maritime Surveillance aircraft naman ang ginamit ng Australian Defence Forces. Ito ay nagsagawa o
ng iba't ibang mga maneuvering exercises at pang mga hukbo na kalahok sa naturang aktibidad na layuning mas mapaigting pa ang interoperability ng Pilipinas at Australia at mas mapalalim pa ang strategic partnership ng dalawang bansa na kapwa napagkasunduan at nilagdaan ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Australian Prime Minister Anthony Albanese. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 21 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita mga kabombo Caster Nation, 2 katao nang naitalang nasawi habang higit 1 milyon ang apektado naman sa pinagsamang epekto nitong shear line at ng low pressure area. Ayon po yan sa disaster officials nitong linggo. Ang naturang mga nasawi kasabay ho ng mga nasugatan ay naitala doon ho sa bahagi ng Eastern Visayas ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay ho sa report na inilabas ng naturang konseho, sa kabuuan ay meron ng 1,03,271 na katao ang apektado sa 7 rehiyon. Kabilang po dyan ang mga rehiyon ng Calabarzon, Mimaropa o Region 4B, ang Bicol Region, Eastern at Western Visayas, ang Northern Mindanao at maging ang Caraga, doon pa rin po sa bahagi ng Mindanao. Nasa 270 na kabahayan rin ang apektado at 45 ang kumpirmadong nawasak. Ang agricultural damage ay umaabot na ho sa 119,897,201 o 21 pesos na mayroong 5,424 na mga mangingisda at magsasaka ang apektado ho rito. Samantala, 6 na pong munisipalidad ang nawalan po ng kuryente, 4 na lugar ang naputulan po ng linya ng komunikasyon at naapektuhan ang access ng isang lungsod sa supply ho ng tubig. Suspendido naman ang klase sa hanggang 180 na iba't ibang mga munisipalidad habang 32 o 32 mga bayan ang nagpatupad po ng suspension ng mga trabaho. Pumasok ang low pressure area sa teritoryo ng Pilipinas sa silangan ng Northern o Northeastern Mindanao noong pong Nobyembre 17 ng kasalukuyang taon at nagdala ng malakas na ulan sa Eastern Visayas hanggang doon sa bahagi po ng Caraga Region. Samantala, tiniyak naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang patuloy na tulong para yan sa mga biktima ng magnitude 6.8 na lindol na tumama sa may bahagi ng Mindanao. Ayon sa kalihim, napagkasundo ang ipagpatuloy pa ang pamamahagi ng suporta na food packs hanggang sa kakailanganin ng mga apektadong lokal na pamahalaan. Siniguro pa ng DSWD official ang walang patid na pamamahagi ng tulong sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng ahensya habang ang iba pang tulong ay target namang makumpleto ng DSWD Field Office sa mismo o bago ang Disyembre 15. Liban pa dito, mamamahagi din ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng Emergency Cash Transfer Program simula na yan sa Enero ng susunod na taon. Nito namang Lunes o araw po ng linggo, pinangunahan ng kalihim ang pamamahagi ng Assistance to Individuals in Crisis Situation payout sa 1,000 benepisyaryo sa may Malapatan at 600 mga benepisyaryo naman saglan sa lalawigan ng Sarangani na tinamaan ng malakas na lindol. Habang nakatanggap naman ang mga nasiraan ng bahay ng tig 10,000 pesos bawat isa at ang mga bahagyang napinsala naman ng kanilang bahay ay nabigyan naman ng 5,000 bawat isa. Bombo Weather Update. Sa ating weather update ngayon pong araw na ito mga kabombo, sa kasalukuyan po ay patuloy ang pag-iral nitong tinatawag na Northeast Monsoon o hanging amihan sa Northern Luzon, habang easterlies naman ang nakakapekto sa bahagi po ng Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Luzon. Mapapansin na sa kabila ho ng presensya ng amihan at easterlies mga kabombo, wala pong nabubuong shear line o ito ho yung banggaan na malamig at mainit na temperatura. Ang namumonitor kasing difference o ito yung pagkakaiba sa pagitan po ng temperaturang hatid po ng amihan at ng easterlies ay hindi ho gaanong mataas kaya't hindi ho nakakabuo ng kaulapan na maari hong magpaulan sana katulad po ng mga nangyari sa namakalipas na mga araw. Magandang balita rin dahil hanggang sa pagtatapos ng Nobyembre, wala nang bagyong inaasahang papasok pa sa loob o sa teritoryo ho ng Pilipinas. Malamig na temperatura naman ang maaari pong maranasan. Kasama na ang paminsan-minsan ay mga pagulan. Ito ho'y sa mga lugar sa Hilagang Luzon na naapektuhan po ng hanging amihan.
Asahan naman yung mga pagulan, pagsapit po ng hapon at gabi sa bahagi po ng Visayas hanggang sa bahagi ng Mindanao. Samantala mga kabombo ka Star Nation, nakataas pa rin po ang gale warning sa Hilagang Luzon katulad po ng Batanes hanggang sa bahagi po ng Isabela. Ito po'y dulot pa rin ng matataas na alon na dulot ho ng mga haon ng hanging hatid ng hanging amihan. Oras ho natin, 26 na minuto na makalipas ang alas 7 ho ng umaga. At kasabay pa rin po ng ating pagpapatuloy sa ating balitaan, mga kabombo. Sa oras na ito, makakausap po natin ang chairman ng Philippine Egg Board. Siya rin pong chairman ng United Broilers Raisers Association. Ito ay kaugnay pa rin po doon sa papalapit na ho na Christmas o Kapaskuhan kung saan kukumustahin po natin yung supply ho ng karne ho ng manok. Ganoon na rin po doon ho sa supply ng itlog, mga kabombo. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginoong Gregorio San Diego, sir. Si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin si Bombo Weber, sir. Magandang umaga pa Genesis at magandang umaga rin Everly at sa lahat ng mga taga-subaybay nyo. Thank you so much sa pagpapaunlak po ninyo muli sa aming invitation na makausap po namin kayo, Ginoong Jordy. Okay, less than isang buwan na lamang po bago po ang Pasko. So far sa monitoring ho ng inyong grupo at ng Philippine Egg Board, kamusta ho yung supply ho ng karne ng manok? Ganoon na rin po yung itlog ho sa mga merkado. Yung sa manok nung November 16 kasi sa pagtatanong namin sa mga miyembro, medyo nabawasan yung nag-aalaga ng manok patungo sa Pasko. Kasi nung mga nakaraang buwan, lugi kami lahat sa negosyong broiler kasi umabot ang presyo pinakamababa, 68 pesos per kilo yung sa mga farm namin. Diyan lugi-lugi na kami kasi ang puhunan namin nasa 93 to 96 pesos per kilo. So, yung iba na kasi ang kumbaga sa ang target namin diyan para makapag-benta kami sa Kapaskuhan, ang huling dapat na alaga na ang huling kumbaga umpisa ng pag-aalaga ng sisig, November 15. Opo. Noong November 15, merong mga membro kami na hindi pa nauubos yung manok nila. So hindi sila nakapag-alaga ng Pampasko. Yung iba naman na mga nalugi ng mga nakaraang buwan, nagbawas at yung iba hindi na nag-alaga. Kaya nga nung November 16, nag-umpisang tumaas yung live sa aming farm. Mula sa pinakamababang 68 pesos, umabot ito ng pinakamataas na 114 pesos per kilo. Pero yung sa news naman na kamukha na yung mga naibabalita ng presyo ngayon 210, masyadong mataas na yun. Wala namang pera tao. Kaya nung Sabado, nung November 15, nagbaba na naman ang presyo ng 3 piso bawat kilo. At nung November, nung Linggo kahapon, nagbaba ng another 3 pesos. So yung 2 araw na yun, 6 pesos ang binaba sa mga farm namin. So hindi talagang nararamdaman namin dahil naririnig din namin sa mga interview sa mga nasa palengke na sobrang tumal nila. Kasi nga, masyadong tumaas naman na 210, masyadong mataas yan pagka 210 na. Oo. Ang pinakamataas namin sa farm ngayon, 108 pesos per kilo. Ito yung buhay na broiler. Okay. Yung ibinaba ho ng presyohan sa kada kilo, Ginoong Jordy, ano po ito? Anong magiging epekto ho nito doon ho sa kita ho ng mga broilers? Kasi nabanggit nyo kanina, parang nalulugi ho tayo sa nakalipas na mga buwan, ano? Oo. Itong kung kasi ngayon, ang range ng bentahan niyan, 108, siguro 102 to 108 sa farm. Halos sa 102, halos break-even na lang kami dyan. So, ang nagiging problema namin, nagbabawas ng alaga ang kaming mga local producers. Samantalang yung importasyon natin ng manok, patuloy na tumataas. Sa katunayan, ang nitong hanggang Oktubre, ang na-import natin manok nitong Enero hanggang Oktubre ito na taon na ito ay mas mahigit na 32 million kilos kaysa doon sa Enero hanggang Oktubre noong nakaraang taon. Kaya ang sinasabi namin, bakit imbis na bawasan yung importasyon, lalong dinadagdagan. Kaya ang mangyayari, umaatras yung local production at ganito nga, pagka talagang natapat na halimbawa tumaas yung demand, talagang kukulangin yung local production kasi nga
ang dami na imported. Okay. Ang ating katandem po si Bobo Eber, may mga karagdagang katanungan din, Bobo Eber. Okay. Sasapat pa rin po ba itong kabuang supply po natin hanggang sa matapos po itong holiday? Dahil alam po natin na tataas po talaga yung demand dahil nga ito pong mga itlog, manok, ito yung kadalasan po na mga pangunahing inihanda kapag mga ganito pong okasyon. Alam mo, Vera, ang ano nga namin, kaya may mga hindi rin nag-aalaga at nagbawas. Noong Agosto, nakakuha kami ng data sa DA, nagaling mismo sa DA, ang projection nila itong taon na ito, may surplus tayo ng production equivalent to 114 days. Halos 4 na buwan yan. At nung panahon na yan, Agosto, sinabi namin sa DA na may projection kayo na sosobra ang manok at the end of the year. Bakit patuloy pa tayong nagpapa-import? Yun nga, nabanggit ko kanina, imbis na bawasan importasyon, dinagdagan pa. Kaya ganyan ang nangyari. Sa itlog naman, mababa din ang nasa low side din tayo ng production. Kaya tumataas dahil sa mga agricultural commodities, yan sa aming experience na yan, ang itlog talaga, pagka ganitong season, magpapaskot bagong taon, talagang lumalakas ang demand. Kasi nga gawa ng mga cake, yung mga kakanin, kamukha ng leche plan. Kaya taon-taon talaga umano. Kaya tumataas naman siya. Pero ganun din kamukha sa manok. Sabi ko nga na parang masyadong malayo naman yung presyo sa retail kaysa sa mga farm. Alam mo sa itlog, ang farm gate price namin itong linggo ito ng medium, nasa 7 pesos 19 centavos lang bawat isa. Kaya pagka nababalitaan namin 9.50 sa retail, masyadong malaki din yung margin. Sa problema natin ng mga Pilipino sa pananalapi ngayon, talagang naapektuhan yung demand. Kasi nga, ang isang malaking inaano namin, hindi ngayon masyado lumulutang sa balita, pero patuloy na tumataas ang presyo ng bigas. Yan yung ating main staple. Kasi yan ang inuunaw ng pamilya, yung bigas. Pag mahal yung bigas, mabawasan yung kanilang budget para sa ulam. Kaya yun ay inaano namin. Ngayon, ang ginagawa kasi naman sa retail, palibas at sinasabi nila, napakatumal, tinataasan nila yung kanilang patong sa commodity. Kaya lalong nahihirapan yung tao. Ginoong San Diego, makuha na rin po namin yung inyong pong reaksyon ukol po dito sa sinabi po ng Department of Agriculture for your clarification na mayroon daw po dayaan sa presyo ng itlog sa merkado dahil sa mistulang pinagsasama-sama daw po yung mga maliliit at malalaki pong itlog at ginagamit ang presyo na nakalaan po para sa mga large size na itlog. Nangyayari talaga yan. Sa iyon nga, kumisan yung ating mga kababayan na nasa retail, parang hindi nasisiyahan doon sa patong nila doon sa size. Ginagawa pa, ina-upsize nila, kumbaga dinadaya yung customer, yung medium, pinapalabas nilang large. So, para lalo lumaki yung kita nila. So, kami naman sa farm, ngayon nasa balita na nagpo-propose na patimbang yung itlog. Alam mo, halos lahat ng farmer ngayon, ang kaya namin nakukuha yung large, tinitimbang namin sa mga farm yan. Meron kami mga egg grader na ito ang sumusukat sa size na itlog sa pamamagitan ng timbang. Kamukha ng medium na size, ang timbang niyan nasa 55 hanggang 59 grams. 5 gramo lang naman ang pagitan ng bawat size. Yung large 65 hanggang 60 hanggang 64 grams. Kaya matagal na naman namin ginagawa yan. Ang talagang namin sa mga farms, ang standard namin ng sa sukat ay patimbang. So pabor ho kayo, sir, doon ho sa mungkahi po ng Department of Agriculture na imbes na per piraso ang presyohan ng itlog, per timbang na lamang, per kilo na lamang? Alam mo, yan, mahigit 10 taon na pinag-aralan namin yan, lumibot kami sa buong Pilipinas. Ang problema dyan, una sa lahat, yung itlog kasi babasagin Kung hindi maingat sa pagtitimbang, kuminsan pwedeng mabasag. At sa namin, sa buong Pilipinas, iba-iba ang, halimbawa, yung tray, iba yung lagayan. May mga doon sa mga lalayong lugar nga, sa basket pa nakalagay hindi sa mga tray Yung mga tray din, iba-iba din ang timbang. Kaya ang inano namin, dapat may standard din tayong timbang ng mga tray. Kaya kung bibili ka ng isang tray,
titimbangin mo na pati yung tray para hindi pa salin-salin, para hindi yung magkano na mabasag yung itlog. Hindi So, lugi. gusto namin din yung patimbang kasi pagka tinimbang mo yung itlog, doon talaga marirealize ng tao na pinakamura pa rin ang source ng protein ng itlog. Kasi ang 1 kilo na itlog, mga 16 na piraso na medium yan. Lalabas yan sa presyo ngayon, mga 120 pesos per kilo lang ang presyo ng itlog. So maipapakita natin sa lahat ng source ng protein, ang itlog pa rin talagang pinakamura. Okay, sige. Sir Georgie, from time to time siguro muli kaming uugnay sa inyo, no? Lalo ho, lalapit na po ang Christmas. 28 days na lamang at Christmas na para pa rin po sa update sa presyo po ng... Alam mo, Janice, kaya pag ako'y tinatawagan, nagpapaunla kasi ang laki din na naitutulong ng programa nyo at kamukha din ng mga ibang programa na kamukha sa inyo para masabi sa mga ating mga kababayan kung ano nangyayari sa aming mga farm. Kasi pag tumaas ang presyo sa mga bilihan, kami kagad ang sinisisi. Nangyayari nga, kung minsan lugi kami pero mataas pa rin ang presyo sa retail. Kaya nakakatulong kayo at sana pati yung sa Department of Agriculture marinig yung programa nyo. Kasi nga, hindi naman nakikipag-usap sa amin ang nasa department Kaya mararamdaman mo yung mga pronouncement, kamukha yung pronouncement ng DA, na ito daw dadating na Kapaskuhan na walang pagtaas ng presyo ng mga agricultural products, di ba? Noong November 4 yan. Opo. Samantalang nung habang nagsasalita siya, tumataas ang bigas, tumataas ang sibuyas. Kaya sabi nga namin parang nasa ibang mundo yung ating Department of Agriculture. Ayun, masaklap po dito. Sige sir, maraming salamat po muli. Okay, sige, salamat din sa inyo. Thank you so much po, sir. Mga kabombo Castor Nation, ang chairman po ng Philippine Egg Board at siya rin pong chairman ng United Broiler Raisers Association, si Ginoong Gregorio San Diego. Kaugnay pa rin po dito sa usapin po ng presyo ng karne ho ng manok at ganoon na rin po ng itlog, kasabay po ng papalapit na Kapaskuhan. Oras natin, meron na lamang ho tayong 23 minuto bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Sa iba pang mga balita, matapos pagbigyan ng Court of Appeals ang petisyon ni dating Senator Leila de Lima sa Office of the Ombudsman na aksyonan ng kanya pong mga reklamong administratibo laban kina dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II at dating Justice Secretary Menardo Guevara, inaasahan ng dating senadora na iimbestigahan ng Ombudsman ang parehong dating mga kalihim. Dapat din anya na imandato si dating Justice Secretary at kasalukuyang Solicitor General Guevara para sagutin ang administratibong kaso at ipagtanggol ang kanyang papel sa pagsuporta sa mga nahatulan ng kriminal bilang mga testigo ng Estado kahit na sila ay hindi kwalipikado na magbigay o mabigyan ng impunity sa ilalim huyan ng batas. Maalala na sa ruling na inilabas noong November 21, pinagbigyan ng Court of Appeals Special 17th Division ang petisyon nitong si De Lima na baliktarin ang desisyon ng Ombudsman na nagbasura sa mga inihaing reklamo ng dating senadora. May kinalaman po yan sa paggamit ng pamalaan ng convicted criminals bilang mga state witnesses sa kanyang umano'y illegal drugs trading case. Idineklarang void ang desisyon ng Ombudsman dahil sa kawalan ng due process. Inalala ng dating senadora na ibinasura ng Ombudsman ang kanyang mga inihaing reklamo o mga reklamong administratibo at maging ang mga kriminal nang hindi nagsasagawa ng investigasyon o hiniling man lang kina Aguirre at Guevara na sagutin ang kanyang mga reklamo. Aniya sa kasong administratibo, kanyang inihain ito sa Court of Appeals habang ang sa criminal complaints naman ay nakahain doon po sa Korte Suprema at umaasang madedesisyonan sa lalong madaling panahon. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga kabamba Castor Nation, sa Christmas Around the World na amin pong inihanda ngayong araw, amin pong itatampok ang isa na namang bansa, ang Mexico. Kasama po natin si Bombo International News Correspondent Joligar Cibalios. Narito ang special report ni Bombo Eliza Eclarinal. Isang buwang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ito ang naging tradisyon ng mga Mexicans. Kinagisnan na ng mga taga-Mexico ang pagkakaroon ng prosesyon ng mga kandila at iba pang pagpapakita ng nativity scenes tuwing Pasko.
Formal na nagsisimula ang himig ng Pasko sa Mexico sa araw ng Disyembre 12 at tumatagal hanggang Enero 6. Ang piñatas, isang mahalagang bagay na hindi nawawala kapag Pasko doon sa Mexico. Ito ay gawa sa karton o papel na isang bituin na may 7 taluktok na nangangahulugang 7 kasalanan. Kung dito sa Pilipinas, ito ay maituturing na parol. Ang pinaniniwalaan ng mga Mexicans na 7 kasalanan ay ang inggit, katamaran, katakawan, kasakiman, gayon din ang pagnanasa, galit o puot at ang pagmamataas. Sa loob ng piñatas ay mayroong mga candy at iba pang premyo na maaari mong makuha kapag binasag na ito na tila paluan banga kung ikukumpara sa atin dito sa Pilipinas. Uso rin kasi sa Mexico ang party kapag araw ng Pasko na kung saan nagkakaroon ng mga palaro. Isa ang piñatas sa kanilang nakagisnang laro na kanilang binabasag kapag bisperas ng Pasko na simbolo para wakasan ang 7 naging kasalanan ng mga individual. More on family-oriented, family gathering. So, meron din silang tinatawag dito na party which is Posada, which is Christmas party, Posada Navideña. So, uso rin po dito yung mga party. Hindi rin nawawala ang special food ng mga Mexicans na tinatawag na tamales, na isang suman naman kung tawagin dito sa ating bansa. Mexican, they call it tamales. So, this is very famous. Para siyang suman sa Pilipinas. So, this is like made of corn. So, kung makikita niyo po yung mais, yung nakabalot sa mais, tapos may masa at may karne sa loob. So, ito po yung traditional food ng Mexico. So, meron din silang mga hot beverages. Kasi dito po sa northern part of Mexico, so, napakadikit po ng Mexico. So, iba-iba yung tradition, iba-iba yung culture. So, dito po kami sa northern side. So, malapit po kami sa US border. So, may influence ng American, but I believe sa southern part, they have like more festive celebration. Kaugnay niyan, hindi rin naman nagpapahuli ang mga Filipino community doon sa Mexico na nagdiriwang din ng kanilang Kapaskuhan. Lagi din nilang ginagawa ang pangangaroling na sikat dito sa Pilipinas. Ang pangangaroling ng mga Pinoy doon ay isa ring paraan na magtipon-tipon o magsama-sama ang mga overseas Filipino workers upang magdiwang ng Pinoy Christmas doon sa Mexico. We did some caroling. So actually I do have here, it's like nostalgic feeling. So if you can see, we made like some Santa para sa caroling. So nakakamiss. So it's like nostalgic, like Tunog Kalye. So we collected some money to give it to charity, so sa ating mga kapwa Pilipino. Alam niyo ba mga kabombo at Nation, ang Mexico ay nakahati sa 31 states kabilang na ang Federal District. Ang Mexico ay ang tahanan ng isa sa pinakamalaking pyramid sa buong mundo. Ito rin ang bansa na may pinakamaraming taxicabs at mga museums. Border ng Mexico ang United States sa hilaga. Sa timog kanluran ang Pacific Ocean, timog silangan naman sa Guatemala. Sa colonial era o taong 1521 hanggang 1821, ang Mexico ay tinatawag na New Spain, kaya ang ginagamit na lengguwahe sa Mexico ay Spanish. Kaya naman, Feliz Navidad ang pagbati ng maligayang Pasko doon sa Mexico. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas.
Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Meron na lamang po tayong 14 na minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa iba pang mga balita mga kabombo, mahigit 17,000 mga bata mula sa mga piling shelter at mga orphan care center sa buong Pilipinas ang nakatanggap po ng mga regalo mula sa Malacanang kahapon, araw ho ng linggo. Ilang araw ho yan bago ang Pasko. Ang nationwide gift-giving event na tinawag na Balik Sigla, Bigay Saya ay pinangunahan ng Office of the President sa pamamagitan po yan ng Social Secretary's Office. Nagtulungan ang Department of Social Welfare and Development kasama po ang ilang mga pribadong individual upang maisaayos ang sabay-sabay na kaganapan sa mahigit 250 mga lugar sa buong bansa. Kabilang sa pinakamalaking participating centers ang Cebu Technological University na may 449 na mga individual na mga bata at mga universidad ng Mindanao. Sa Matina Campus sa Davao del Sur na mayroon pong 600 na mga bata. Sa National Capital Region naman, mayroon pong 1,120 mga bata ang natukoy bilang mga benepisyaryo. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat ang Metropolitan Manila Development Authority na kipag-ugnayan na sa iba't ibang ahensya para sa paghuli sa mga gumagamit ng VIP plate numbers. Kaugnay niyan na may karagdagan pang detalye si Bombo Jovino Galang. Hinihintay pa ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang kasulatan mula sa Kamara de Representantes para sa tuluyang pagbabawal ng mga gumagamit ng plakang numero 8. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes na nakipag-ugnayan na ito sa ilang opisyal ng Kamara de Representante para magkaroon ng legalidad sa nasabing pagsita ng mga sasakyang gumagamit pa ng plakang numero 8. Well, yan po kasing issuance ng protocol plates ay contained sa isang EO na inisyo ni former President Gloria Macapagal Arroyo with EO 400 if I'm not mistaken. So, ang makapagbago lang po niyan ay yung repeal ng EO. As to any recommendation, titingnan po namin at pag-aaralan namin. We'll discuss it with other agencies din po, tulad po ng LTO kasi sila po yung nag-i-issue itong mga protocol plates na ito. Pursuant nga po doon sa EO. So, pag-usapan po namin at yan po ay pag-aaralan namin. Lahat naman po ng polisiya ay binabase po natin sa pag-aaral, sa datos, at hindi po tayo gumagawa ng kahit anong na hindi po namin napapag-aaralan. So, siguro ang pwede ko i-commit po sa inyo ay pag-aaralan namin at kung makikita kami ng alternatibo ay yan po ay i-recommend na natin. Magugunitang iginiit ng opisyal ng Kamara de Representante na wala na silang mga na-issue ng mga nasabing plaka at sinasabing maaring tikitan ito ng mga traffic enforcers. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! 11 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga, kuhanan natin ng pulso ang publiko mga kabombo, kaugnay pa rin po sa usapin ng pagbebenta po ng itlog sa mga merkado. Meron pong rekomendasyon po dito na gamitin na lamang po itong mga kiluhan o per kilo na lamang po ang presyon ng itlog imbes na per piraso dahil ho dito sa lumalabas mga kabombo na umano'y anomalya sa pagbebenta ho ng itlog o meron pong ginagawang kalokohan sa bentahan po ng itlog. Alamin po natin ang pulso ng publiko sa pamamagitan ni Bombo JC Galvez. Bombo JC. Bombo Genesis, Bombo Everly, iba't iba yung naging tugon na nagtitinda at mamimili kaugnay sa rekomendasyon ng Egg Council of the Philippines na gawin na lamang kada kilo yung pagtitinda ng itlog sa gitna yung Bombo Genesis ng dayaan sa merkado. Ang rekomendasyon ay mula kay AGAP Party List Representative Nicanor Briones, chairperson ng Egg Council of the Philippines, kasunod ng iniulat ng Department of Agriculture na nagkakaroon ng dayaan sa mga pamilihan sa hindi tamang pagtukoy sa sukat ng itlog. Anya, mainam na may katabing timbangan naman nagtitinda para makatiyak ang publiko na tama yung sukat ng itlog na kanilang nabili.
Ayon kay Ton, nagtitinda ng itlog dito sa Pasay City Public Market na bukas siya na gawin na lamang kada kilo yung bentahan. Sa gayon, hindi na iisipin pa yung mismong size ng itlog kapag tinimbang ito. Sa ngayon, hindi pa ma-determine Bombo Genesis, Bombo Everly ni Ton kung paano yung magiging sistema nito, ngunit magiging bukas siya sa anumang posibilidad o kung ma-implementa man ito sa mga pamilihan. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ton. Pwede naman yun. Para tama nga yun, para hindi naman... Minsan kasi pag tumataas yung itlog, yung small naging medium na yun. O parang gano'n. Eh kung per kilo yan, wala nang sizes, di ba? Kapag timbang kasi, ang pag-uusapan yan, di na yung ano na yung laman na yun. Yung bigat na yun Mag-small yan mag-ano. Siyempre, pag large yan, bawa lima sa ganito, magiging size small na, magiging 7 or ano siya. 8 piraso na gano'n. Pwede naman yun. Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag nito, nagtitinda ng itlog dito sa Pasay City Public Market. Samantala, sa pahayag naman ni Isabel Camilon, mamimili dito pa rin sa Pasay City Public Market. Ating siyang nasalubong dito habang siya ay namibili. Tutol siya sa kada kilong bentahan ng itlog sapagkat bukod daw Bombo Genesis, Bombo Everly sa mahal ito, mahihirapan siya dahil na rin sa magiging sistema kung paano magiging kung paano kikiluhin itong itlog dito sa merkado. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Isabel Camilon. Kung ako ang tatanungin sa bibili ng itlog, ayoko ng 4 kilo. Kasi mas maganda na yung isa-isa. Talaga naman ganyan, wala tayong magagawa sa mahal ng bilihin. Diba? Ako, kung bumili ako ng large, tapos ibibigay sa akin, babantayan ko ngayon. Para at least alam ko, nakita ko, binibigay nila na large ang binigay. Hindi yung small. Sasabihin nila, hindi rin ako tindera din, meron din akong pwesto. Bombo Genesis, natin napakinggan yung bahagi ng payag ni Isabel Camilon bilang isang nagtitinda rin Bombo Genesis para hindi madaya o maisahan bilang isang mamimili kapag siya'y mamimili ng itlog, bantayan kung ano yung kanyang bibilin, kung ito ba'y small o size. Mas mainam ito na tignan kung ilalagay sa sapot o sa plastic. Una rito ay na rin sa Department of Agriculture, wala namang problema sa produksyon, ngunit patuloy na sumisipa yung presyo ng itlog sa mga pamilya o sa merkado dahil na rin sa papalapit na holiday season. Bombo Genesis? Okay. Wala sanang problemang ganito kung hindi na monitor ng DA na may lokohan pala, Bombo JC, ano? Doon nagsimula yung problemang ito sa lokohan ng bentahan ng itlog. Tama ka rin, Bombo Genesis. Kaya sa mga mamimili, ang payo na rin natin, mas mainam na kapag bibili kayo ng itlog, ito man ay kada kilo o ito man ay per piraso, mas mainam na bantayan para malaman yung size na bibili ng itlog. Kung yung bentahan ng medium na size ng itlog ay dapat 8 pesos, ay na rin yan sa Department of Agriculture, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo JC. At live mula rito sa Pasay City Public Market, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito, dumako po tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo Caster Nation, ang sunog daw na kumitil sa buhay ng 6 na magpapamilya doon po sa Candelaria, Quezon. Nag-iwan po ng 1.2 million pesos na halaga ng pinsala at yung pong dahilan ng sunog, patuloy pa rin pong iniimbestiga ng mga otoridad. Makibalita ho tayo sa pamagitan po ng Bombo Radio Naga. Tinatayang aabot sa 1.2 million pesos ang pinsala na iniwan ng sunog na sumiklab at kumitil sa 6 na magkakamag-anak sa Candelaria, Quezon. Maalala una ng kinilala ang mga biktima na binuwian ng buhay na sina Delia Corrales Cruzat, lola ng pamilya, 69 years old, at 5 nitong mga apo na nag-iedad, 21 years old, 18, 16, 9 years old na lahat babae, at isang 10 years old na lalaki. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Naga, kay Fire Officer 3 Jason Glodobisa, ang Fire Arson Investigator ng Bureau of Fire Protection Candelaria, sinabi nito na bandang 2:00 ng madaling araw na mangyarang insidente kung saan nasa kasarapan ng tulog ang mga biktima.
Inamin naman ng opisyal na nahirapan ang kanilang mga tauhan na apulahin ng sunog dahil bago pa man umano sila dumating sa lugar ay malaki na ang apoy. Dagdag pa na gawa sa light materials ang nasabing bahay na naging dahilan rin ng mabilis na pagkalat ng sunog. Nang maapula naman ang sunog, dito na natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng 6 na biktima na ayon kay Glodovisa, suffocation na naging dahilan ng kamatayan ng mga ito dahil na rin sa makapal na usog sa loob ng bahay. Samantala, nasugatan naman, ngunit maswerte namang nakaligtas ang 48 anyos na nanay na si Vanji Queres at isa pang kamag-anak ng mga ito na si Edna Cruzat, 37 years old, na unang nakalabas sa nasunog na bahay. Ayon pa kay Glodovisa, hindi rin umano agad na napansin ng mga kapitbahay ng mga biktima ang pangyayari kung saan karamihan sa mga ito ang naalarma at nagising lamang dahil sa sirena ng kanilang mga fire trucks. Ito naman umano ang pinakaunang pagkakataon na may sumiklab na sunog sa nasabing lugar, ngunit wala naman umanong indikasyon ng foul play sa nasabing pangyayari. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa nasabing insidente, lalo na ang pag-alam sa posibleng pinagmulan at dahilan ng pagsiklab ng nasabing sunog. Ngunit tinatayo umanong aabot sa humigit kumulang 1.2 million pesos ang halaga ng nasunog na bahay. Sa ngayon, pakinggan natin ang tinig ni Fire Officer 3 Jason Glodovisa. May nagsabi pong meron daw nga pong tao pa sa loob at nung pagpunta po namin sa loob, doon po sa dulong kwarto ng bahay sa second floor ay doon po namin naabutan yung 6 na katawan na kung saan po ay hindi naman po sunog na sunog, sa malamang ay ito po ay na-suffocate po dahil sa laki ng apoy. At yan ang tinig ni Fire Officer 3 Jason Glodovisa, ang fire arson investigator ng Bureau of Fire Protection Candelaria, Quezon. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombolea Guevara nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Ang Asian Youth Theater Festival 2023 matagumpay na isinagawa sa Iloilo City. Kaugnay niyan tinutukan niya ng Bombo Radio Iloilo. Naging matagumpay ang isinagawang Asian Youth Theater Festival 2023 sa Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Fanny Moore Magbanwa, alderman sa University of San Agustin Little Theater, sinabi nito na ang nasabing festival ay isinagawa noong Nobyembre 22 hanggang Nobyembre 26. Tema ng aktibidad ang Weaving Hope, kung saan 12 mga bansa mula sa Asia ang nagtipon upang ipakita ang talento at ipagdiwang ang pag-arte sa teatro. Ang mga bansa na nakilahok ay ang Bangladesh, Brunei, Cambodia, India, Indonesia, Japan, Malaysia, Myanmar, Sri Lanka, Singapore, Thailand, Vietnam at Pilipinas na siyang host country ngayong taon. Aniya napili ang Iloilo City bilang venue ng festival dahil na rin sa reputasyon ng lungsod bilang City of Love, kung saan maipapakita ng mga participants ang pagmamahal sa theater and arts at pagmamahal sa talento ng mga kabataan. Napag-alaman na ito ang pinakaunang festival na ginanap ng live sa Pilipinas matapos isinagawa ito online noong 2021 dahil sa pandemya. Asian Youth Theater Festival is a recurring event or festival every year. This year we have 12 countries and we have 20 performances coming from those performing groups. So this year, the University of San Agustin is on its 119th, and next year it will be 120th celebration. So this Asian Youth Theater Festival is also in line with the event of San Agustin na isa-celebrate namin next year, which is 120th na kami. Fanny Moore Magbanwa, ang alderman sa University of San Agustin Little Theater. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, ngayon pong araw ng Lunes
Ang isa pong US dollar katumbas ng 55 pesos and 38 centavos. Nasa 7 pesos and 11 centavos naman ang katumbas ng isang Hong Kong dollar. Para sa Singaporean dollar, katumbas po ito ng 41 pesos and 39 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas po ito ng 14 pesos and 79 centavos. At ang isa pong euro, katumbas ng 60 pesos and 51 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 28 araw na lamang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. We share the love. Christmas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Mayong aga, sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag ng palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Lunes, petsa 27 kita sa bahin sa bulan sang Nobyembre tuig 2023. Ikaw po di alagad Bombo Ponce Espino. Ito kita alas sa Diyas Agtakra sa nga aga sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila kabadalaguan nga baga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila kabadalaguan, balita sa patag sa nampang kag sa artista. Antes ang tanan para na sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa ato sa Christmas Countdown may nabilin nga 30 o kon 28 dias na lang Pasko na. Kada sigla sa lakat sa ato sa panahon, no? So 28 dias na lang Pasko na. So bunga daw Lunes, no? So ginsaylo ang ining holiday. No, naton instead sa palabuton nga Nobyembre 30 ina Huwebes, no? Ginsaylo subong adlaw Lunes. O entrada gid sang simana holiday dayon, no? So medyo malawig-lawig ang bakasyon sang aton sa mga kabombo, no? So mga estudyante, mga manunudlo, kag siyempre subong man sa aton sa mga empleyado sa gobyerno. No, ngati holiday subong pwede kita kapaburaw-buraw, ang iban ay panagpinanglaba kahapon kasi may Lunes pa man.
ay swerte basi manglaba subong kamo schedule manglaba basi kun kanon man ta no ulanon man ta amo gining masadya. Sige, 5 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa aga diri sa aton sari kapagpalagan. Ano ato labing tulopang doon pila ka mga dalagkuan ta nga mga balita. No, sa mga top stories of the day, una kita sa mga balita lokal. No, hibaloon ta karon sa aton sari nga tagpabuno sa Department of Trade and Industry kon DTI. Diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no, ang ining mga price cap kag price ceiling, no, or I mean kung hindi man amo sina but ang suggested retail price, no, kon SRP, no, sang aton siri nga mga baw, no, hindi kini madula, hindi kini makumpleto yung Christmas nato, no. Kita nga mga Pilipino, no, hindi makumpleto ma Christmas naton o aton nga Noche Buena, kung ay kita Noche Buena, no, sa adlaw sa Christmas, no, kung ay kita salad, way kita spaghetti, way kita sa mga mahablangka dira, way kita sa kunano, no, mga kwan ang basta mga sweetened foods nga ginasalusuluhan ba naton, no, kag ti syempre hindi man madula, no, ang kwan ano ang queso de bola, no, kag hamon, no, either nga chicken ham ina kon pork ham, daw mo masagyapon no, mabakal ka pork subong do medyo mahal-mahal man. Kung di kailangan na sa chicken ham ka daw kanami man, no, medyo Roberto. Kag ang mga pag-produce naton local diri, no, para nabi sa bahin sang kwan sa Victorias City, no, nga considered dira ang aton siring pagkwan, no, pag manufacture sa mga locally produced, no, naton aga mga chicken ham, subong, no, kay daw okay naman ang African swine fever ko nang iisef. No, hindi naman tanto subong kay daw gina-open na lang gani, no. Na okay na lang maka-transport ka subong sang mga kuan, no, mga processed pork meats, no. So nagapagwa magita din sa Negros Occidental, no, sa mga pork meat. No, karne sa baboy, mga live pigs, no. Kung sa dinti amo ning mas mabakal subong, no. So ti ibalaon ni naton karon, no, kung ano ang latest kag siyempre ang mga SRP, no, sa mga Noche Buena products. Di ka mo makompleto ang Christmas ihan kung wala ka mo sang salad, makompleto ang Christmas kung wala ka mo sang spaghetti, sa makunano Big Mac, no, so tanan na lang, no, so siyempre hindi ka makompleto, no, bisa pigado lang ta pero importante nga may salusaluhan kita bla, no, may ara kita bugtawan sa pagsugalaw naton sa Christmas. Ang Christmas, no, para sa aton siring espiritual nga aspeto, amo ni ang pag dumdum naton kag syempre ang pagkabunag sang aton nga manluluwa si Ginoong Hesukristo. Kahapon nag-celebrate man kita sa Feast of Christ the King. No, kapila ka makasimbahanan ang nagpatigayon man sang siring nga selebrasyon. Sige, dugapay naton iya nga babalita, no, mga balita lokal sa gihapon. No, do naging interesante ini sa publiko ang natabo dira sa Biis Aquino Drive, no, sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Ang ining isa ka pag-arado sang pick-up, no, sa bahin sang isa ka restaurant, no, dira sa bahin sang Biis Aquino Drive, no, nga kung sa din ti ang aton sa nga makuturan daw na intriga gid, no, kung balati sino ato ang kwan, no, sino to ang tag-iya sang sini nga pick up nga may plate number Foxtrot Alpha Echo 9333, no, so kay sino color gray, no, nga Mitsubishi pickup Estrada nga automatic kuno ini nga nagsungay to sang glass door, no, sang kwan, no, sang sining nasambit iya nga restaurant, Kwan Restaurant, no, sa Degdan Sabado tiguti may ara to sang kwan, no, may ara sa aksidente diri sa unhan tarang, no, sa estasyon sa Bombo Radio patay man, no, ti nag-agaw atensyon man ini, no, kasi ko taning focus ta didto lang sa aksidente diri sa unhan sa Bombo Radio nga patay man, no, ang motor rider ti nag-agaw eksena man niho ang ining isa ka pick up, no, nga nagsungay sang glass door, no, sang Kwan Restaurant. So ang pahayag, no, nga kuno
ang ining nasambit iyang salakyan o kon pick up, i-check talabla ang record kado hindi ko yabla kampante nga ang tag-iya sini isa ka 20 anyos nga kung sinutong naga-drive amo ba ni ang record gagin butang dira sang kapulisan no sabahin sa police station number 4 nga si Andres Enrico Realubit I Montoyo no 20 anyos single residente sang Ilac Street, Barangay Villamonte, diri sa may sudad sa Bacolod. No, kay si Real Lobet, no, do nakapadalagan ni sa kuno iskay kagawad last election, no? Sa bahin sa Barangay Villamonte, ti amo pa ni karon ang akon nga ginapunto nga siling ko nga nagbutang sang lain nga pangalan ang police station number 4, no? Nga muning tag-iya sang salakyan, kagway gimbutang nga matutuod nga tag-iya sang salakyan. So nagbinutig ang makapulisan tadao sa police station number 4 na anong tabo sa inyo da. No? Kay ti ari may kita mo na to ang CCTV camera, no? May ara tada CCTV camera. Ang footage bala to, no? May ara ko da mo. Amo na bala ipakita, no? Kay sa tuod lang, no? Isa ka official sang syudad sa Bacolod nagapanag-iya sang sining nasambit nga salakyan. So hindi naman naton ini mabutigan, no? Kay may mga kontak matada sa bahin sa syudad sa Bacolod kung sino gapanag-iya sa sining salakyan. So I'm just wondering kung nga gagin pa ako inis driver. Ti anong natabo nahuya sa mag-ako, no? Nga iya ina salakyan. Kung nagaisahanon malang ining driver kag nagbunggo da iya, no? Sang salakyan nga ini or aminti ko ginhulam naman abi na ang salakyan sa isa ka opisyal sang syudad sa Bacolod, no? Kag ginbunggo niya ti anya sa labton, no? Sa tigiya. So ti kun ang opisyal sa syudad sa Bacolod ko ay naman nakaupod sinindo ay magkuno na problema. Pero galing kay tikwasihan naton, no? Sa una nga ma-report naton nga may upod no? Ay ning 20 anyos nga si Relubit nga daga-drive sang automatic o kon Hydra nga Mitsubishi pickup. So, sa punto nga ini, ang mga pulis gali pwede man kabinutig, no? Pwede magali ka mo makakuan, no? Makahimo-himo sa mga istorya. Dati ay kam balo nga ang record nga ini, like a recorded nga aksidente kon pagbunggo sa ni damage to property nang ginatawag mo. Amo na gurong sa blatter entry nyo da. Damage to property, no? Gagitawag. So, ipasa nyo man na to sa region, ipasa nyo man na to sa Kampo Krami nga nagbinutig ka muna gali. Sang gimbutang nyo nga hindi siya ang tag-iya, no? Sang sina nga salakyan Bacolod plate no? Foxtrot Alpha Echo 9333. Hindi ko yung magpati nga hindi ka mo magsulat. Sa anong rason ko nga hindi nyo pag-isulat tao? No? Kay dari pa lang nga daan niya sa punto, sa una pa lang daan may investigasyon based sa pag-gather ito sa informasyon to. Nga suno may upod mo, no? Ang ining driver, may upod ang ining driver, kag daw nagdukoy-dukoy kuno pagadto sa doktor sa ospital. Ang ining driver, ining upod sang driver, it found out nga ang ang bilin driver na lang, no? Ay ining 20 anyos. Pero sang ulihi may report naman, no, nga kuno isa lang ang driver. Kagin sabat naman kuno ang sang driver ang balayran nga pila to 85,000 pesos, no? Ang balayran. Tapos ginagdegosasyon na kuno. Kag nakayo na to dayon to. Pagkahapon tayo dayon, ti siling ko gani ining si Real Lubit, no? Makasarang sa makabayad sa 85,000 pesos. Nga tigin ako niya to or basigin pa ako lang sa iya. Kay kung para ini mo yan ang tagias ang salakyan. Namo na nakuha niya akong punto, no? Kanina no kaman imo iya nga klase ka personalidad, no? Ibutang mo gid na yada ang ang tag-iya sa sining salakyan. Ti kun not for broadcast na respetuhon ta, hindi nga magbinutig ka mo da. No? Sabahin sa police station number 4 mo ning gina-call na to attention yo da. Ano gigong lain kon public official? Hambal ta na gid man. Ano gigong lain kon elected public official tag-iya na Pwede man na iya mapanginwala sa elected public officials. Kag ako, ako na, tigin hulam niya lang ng salakyan ko, no?
Tiway man iya problema. Ti siling ti kami lang istorya na sa nagulam sa sasakyan ko kay ti pabayran ko man sa iya. Ang damage sa ngakon nga sasakyan, di ba tawa? Ti nga do tugo-tugoon daw himuon pa ta di nga tarso. 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa agay. Buloon tani karon sa rugang follow-up ni Bongbong Grayson Lobaton. Dirman sa aton sining pagalagad. Pero gali kay ti ako akampante naman ko no? Nga maghambal nga tayong tag-iya sa isa ka elected official. Inagay na blagta panago sa Kwanbla sa Lokabata. Wa na kamuda, no? Parang ti mabalaan tayo kay kadugay na maging babalaan gali may mga tago-tago pa. 15 minutos sa kaligan sa takna alas 8 dugang mga balita, no? Si Councilor Calao Pentabella, ang chairman sa Committee on Health sa Baisa City Council naghingyo, no? Nga kung pwede nga mapasakaan ang honorarya o honorarium nga ginabaton sang aton siring nga mga barangay health workers diri sa may banya sang syudad sang Bacolod. Iban bay karong mga balita nga malabutan naton, no? Diri sa aton siring nga palatuntunan. Kay gusto taman karon nga malabot si sa Manway Tipting ng Pilipinas President, no? Monico Nyox Puentevilla para makakuha mo kita sa iyang reaksyon, no? May changes gali subong sa kwan sa Philippine Football Federation. Di dugay-dugay na si Sir Nonong Araneta, no? Nga nagapungko since 2010 pa, tubtob subong, no? Nga tuig sa 13 anyos. Ginisla na siya pero magapabilin sa Japon bilang FIFA Council Member kag AFF Vice President tubtob sa tuig 2027. So ang bago subong Philippine Football Federation President sa persona na ni John Anthony Gutierrez sa Bukidnon Football Association, no? So ti kabalo naman kita, no? Ang aton nga football team, no? Ang women's football team, no? Ang nakasabak naman sa FIFA Women's World Cup subong nga tuig. So ngaton sa expectation naton matutukan pa ang Philippine football, no? Naton kag di kun pwede makaentra na kita sa prestigyosong event, no? Sa diri sa bahin sang Football Federation o FIFA World Cup gid iya. Sa ibulotan karon, no? Diri sa aton siring palatuntunan. Kag siyempre dugang preparasyon, no? Sa mga weightlifting athletes naton, no? Nga bagasabak sa 2024 Paris Olympics dito sa France. Sige, 18 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Oy, sa aton nga mga kabombo, no? Ari na kita sa bahin sa ikalimana nga simana, no? Nga paggabot naton kapag lawag sang mga tagdaog para sa aton siring nga kuan ano nga mga tagporosakop sa 1-2 Panalo Park 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Subong adlaw magasugod mo kita lawag, no? Sa 3 ka matagdaog, no? Sa hindi mapaktan nga oras. Importante pamati gid para mas kuan pagid, ano? Mas manami nga makabati kamo kag makakuha sang inyo sini nga premyo, no? Diri sa estasyon sa Bombo Radio kay daw kanugo lang nga hindi nyo makuha ang inyong premyo kay kamo ang nalawagan sa diri, no? So sa mga nagpadala, advice na lang pamati gid, no? Sa bahin sang Bombo Radio, no? Para nga basi ikaw, no? Ang isa man sa mga malawagan. 20 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga, lihog tatobe, no? Sa kay Engineer Lina Cardinal, no? Ang aton siring DTI Negros Occidental head, no? Diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay damo na gid subong, no? Ang nagapinamangkot, no? Ang mga kuan lang gani, no? Ang mga Nestle cream, no? Kapila man lang ka ml gani na. Sus kamal-mahal to mo. Ara sa 70 pesos ang bili. Sa mga supermarket, sa mga bakal mo sa mga mall, sa muna 69 to 70 pesos. No, ang bili pero ko sa matiyangge kaning bakal to, tag 75 na. Tag 78 na. No, ang presyo sang sining nasabit iya nga Noche Buena products. Huwag na lang ko dahil save that to. No? So sa mga kauturan naton, mayroon ka da? Sige, na lang na siya, pwede mo na. No? Sa mga queso de bola, hamon, no? Mga condensed milk, flour, mayroon man sa mga all-purpose cream, itlog, no? Grabe ang itlog, isa man sa mga kwan subong, no?
mga ginaplano nga ang itlog hindi na binilog ang pagbakal sini, no? Hindi na dinusina, no? Ang nature sa pagbaligya sang itlog. O dapat kuno nga ang pagbaligya sa itlog kinilo na lang. Ti masugot man kamo nga ti imo na lang kinilo ang itlog, no? Di na mas mahal, no? Di na mas barato. Ti kun ako sini, no? Bisan diin lang da kinilo mga ko binilog basta barato. Kay subong ang large nga itlog, no? Size na large, no? Tagpulo na ka pesos. Ti ang XL abi, no? Ang XL extra large, no? Base ara na sa 12. Ang XXL, no? Pagid, no? Nabla nga tagduhan giya gani ang iyang egg yolk sina base ara na sa 15. Grabe no sa itlog la na, no? So that's why hindi man tam tingala subong bisan sa makapihan magpaluto ka sang itlog 30 pesos. Oh, no? So titi gamitan pa sang ilang LPG na, gamitan pa sang mantika, sang panakot, no? Sa itlog alo na sa pulo ti dugangan sang panakot ti sakto magid na magmuna. Ang presyo. Oh, so ano ka kampante ang mga grocery owners naton nga magsunod gabi sa suggested retail price? Ang diti ay diri ni naton mahibaluan ko balati naga-monitor mungkin sila, no? Kay ti dapat ya bala kon may tawo da yang kay negosyante bala nga tuso, no? Kay negosyante so dapat nga kuan man naton ina, no? Madisiplina. Oh, kay ti man bala budlay nga sagay kita iya kapamintaha nga daw hindi man ka ang kwarta sagay pamintaha ginalagas mo dako nga ginansa, no? Hindi ka man na magmanggaran. Oh, sa mo na iyang kwan, sa mo na iyang sahi sang pagpanunto mo sa imo sig kapareho, no? Ang balik kani sa imo gaba. Gali luwas sa gaba may mirisi na subong kag tikman. Nan. Amo na sa luwas sa gaba may mirisi na kag tikman. Oh, so mo na bala budlay. Kay ti bisan nga amo na bala ginalipot mo, no? Ang imo sa ning isig kapareho bla. O, ginapamintahaan mo, ay kaginagakayuhan. Ang kwarta, hindi mo nang dala mo nang ang ipatag sa inyo, no mo nang klaroon, ang kwarta, hindi mo dala sa piyak na buhi. Material nga bagay lang na, no? Nga pwede mo na magasto, pwede mo gamit, pwede mo matago, samtang buhi ka, ti ano bigay? No? Kung magtaliwan ka na dis kalibutan, magdamo kwarta mo, no? Kapiti sindas ka sandad, gada ka makaigo ang ulo mo sa dakong bato, titigo ka. O, sa sobra-sobra mo nga pagpamintaha sa imo sa ring kwan, no, nga isig kapareho. Namo na. Pila ng presyo sang hamon subong? Makontrol naton ini. Pilang presyo sang chicken ham, sang pork ham, no? Mas mahal-mahal niyang pork kumpara sa chicken, no? Pero sa sabor pareho lang sila. Oh, no? Pas nami pa gani, no? Magamuna. Kag mga locally produced naton bla mo ning nami yang baklo naton kay para tangkilikin ang sariling atin, no? Way gisang damo nga preservatives kit bala. No, from Luzon may mga exporter na di or mga gina-import, I mean, no? Naton from Luzon gidala diri all throughout sa bilog nga pungsod Pilipinas, no? Ginadala na di ginagalapta sa bilog nga Pilipinas sa supermarkets ang mga hamon o kon pork ham. Pero kanami kita kaon sang hamon basta Disyembre ka isa lang ta iya, pero do kanami, no? Kay mabatsagan mo bagid bala, no? Ang matuod-tuod nga meaning sang Paskwa, no? Para man sa aton sa nga mga kabombo. O sige, no? So ibalon ta na karon, balikan nato na karon si Engineer Lina Cardinal, no? Sang Department of Trade and Industry diri sa aton sa nga pagpangalagan. Pero dali lagi da. May lawagon kita isa sa mga winner subong aga, Bossinoy Han. Standby. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna nga, alas 8 sa aga. Ari na isa sa mamasarte nga delivery na naton subong aga diri sa aton sa ring pagpakalagad. Nagabot na. Kagin verify sa aton sa ring FDA representative diri sa aton sa pagpakalagad. Ang FDA naton, no, si Ma'am Maricon Dimatulak. Ang maswerte nga winner naton nagamit sa proof of purchase sa Sunsilk Shampoo. Atensyon sa taga Rosario Heights Subdivision, Barangay Tacoling, Bacolod City. Congratulations kids sa kay Batseba Alcoreza.
Batsiba, Alcoresa sa Rosario Heights Subdivision, Barangay Tacolib, Bacolod City, daog na 500 pesos na cash kag ang 700 pesos sa words and goods na sulod sa Valdez sa Orocan. No, kung may mo sa nga premyo diri ha sa sulod sa 6 ka oras, dapat aray ka na diri sa estasyon sang Bombo Radio. 25 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga sa Peklinya, Engineer Lina Cardinal, no, ang aton nga DTI head, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Engineer, mayong aga live ikaw diri sa Bombo Radio Big Time, sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Engineer. Hello, good morning. Yes, ma'am. Good morning. No? So, ma'am, Bombo kamusta ho Ponce. naton, no? Ang ining pinaka-latest ang mga suggested winter price naton sa mga Noche Buena products. Anyway, nakalibot ng aton DTI sa mga pila ka mga supermarket sa pag-check, no, sa sining nga mga nagakaigo kag nagakabagay nga presyo, Ma'am Lina. Bombo Ponce, Bali, mayong ang- agagid sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa imo program. So last week lang na-release ang aton Noche Buena price guide para sa maging giyaman sa aton mga consumers para ma-exercise naton ang right to choice naton kag ang responsibility naton to compare. So na-mention mo na nakalibot na ang amon mga monitors sa mga regularly nga gina-monitor naton nga mga grocery stores and supermarket para ma-watch ang mga prices ng aton Noche Buena products. Oo. So, gusto ko lang i-emphasize nga ang aton Noche Buena price guide is different na siya sang aton nga SRP on basic necessities kay mga special grocery items ni saya mo ang sa Noche Buena and gina-monitor lang ni naton during sa season sang Christmas kag pakato sa New Year. Okay. Ang aton yang regular nga SRP on basic necessities may mga items man nga basic yun ginabakal sang aton consumer. So separate na siya, lain na siya. Yeah. Oo. So naka-included sa aton nga price guide for Noche Buena products ang 12 12 ka nagkalain-lain nga categories sa mga ginagamit naton para sa aton mga Christmas and New Year celebration. And ini nga price guide effective until end of December this year. So na-include diri ang ham, queso de bola, fruit cocktail, cheese, sandwich bread, all-purpose cream, mayonnaise, pasta, elbow macaroni, salad macaroni, spaghetti sauce, and tomato sauce. So na-notice nato no 12 amo gini sila ang ginagamit ginaton sa aton mga Christmas and New Year celebration. Amo na ang bantayan naton ang presyo ag para man sa aton consumers please be guided damo nimo nga mga ang na-mention ko sa 12 ka category sa kada category lain-lain siya nga brands. So ang aton mga consumers dapat ma-exercise man sang ila nga kinamataro nga magpili sang nagustuhan nila nga brand or sa mga considering ang mga prices kag ang mga brand or quality sang ila nga ginabakal. Alright, no? So kay daw amo gid ni abi ang mas balaklon gid sang tawo, no? Engineer. Amo gini sila ang ginabakal naton bala maghanda-handa kita kon Christmas kag New Year. So dapat i-watch din naton ang presyo nga wala sang aton retailer or grocery or supermarket nga magpalapaw bala sang price sa nahatag nga guide naton. Okay. No? So anyway, sa paglibot dapat gina-check na, no? So ano ni do i-continuous ning inyong paglibot, engineer, kay base mo pagkasunod semana base magpatong naman sila balaliwat kay grabe ng demand. Oo, ang aton nga mga monitor sa amon nga Chimpo intensified na ang amon monitoring. So for that period sa whole of this sinina until end of December ang sige-sige na kag more frequent ang amon nga monitoring. Aside from gina-report naton ang mga prices, ginalantaw man naton ang availability sang supply kay simple sa nahambal mo grabe ang demand. So ang possibility nga kung example, hindi damo ang stocks, maubusan stocks, pero may assurance kita because sa isa lang nga daan ka brand ni, sa isa ka category, different brands na siya ang ginabaligya. Amo nang ginatawag naton nga SKU or shelf keeping unit. So may ara kita overall nga 240 shelf keeping unit. But silingon sini ang different brands ba lang available sa aton market. O damo gid pilian ng aton mga consumers. Okay, no? So
Ti para nabi sa mga ham nga ini ano may price difference sa ihan ni sa engineer sa kwan sa locally made kag sa Luzon abi nga halin. Usually gina-compare man na nila mo sa per kilogram or pila ka gram sa ham. Oo. May mga comparison kag ang ato naman notice sa aton nga market nga ang naga-regulate bala sang prices ang competitions man. So do pulo parehas lang man ang ano nila ang price per kilogram except na ginamera nga do may branded gid siya bala nga do known gid nga mga brand nga bisan mahal sa gawa ginabakal gid siya sa mga tawo. So ang ham naton may 30 SKUs kita ang nambal ko lang nga SKU different brands, different weight, different packaging. Lain-lain lang pag-present kay hindi mo ako isa ma-compare ang lain kaya nga packaging lain man tong isa ya simple lang, isa ya do nami man tapos ang isa ya pila ka grams so lain-lain na siya. Overall ang aton na nga ala sa aton nga Noche Buena price guide for ham 30 ka SKU. So may ara nga mga ham brands nga nag-decrease gani ila presyo. May ara man nga nag-increase. So hindi ta not all nga provided sa bag-o naton nga price guide nagtalaas kay may ara nga nagtaas because of valid reasons Manila kag ang ila nga approval sang pag-increase gina-discuss ginamo with DTI among DTI and the manufacturers. So nag-present na sila dito sa head office naton sa head office ng DTI, ma-present na ang mga manufacturer nga i-applyan nila nga ma-increase ang price ng ilang product. So gina-discuss na gina-deliberate kag gina-present nila kung anong mga reasons nga naga-increase sila. Kung ma-find out sang DTI nga reasonable man ang ilang proposal, gina-approve na sila dayon for increase. Pero may ara man kita nga mga items nga wala yan naga-change ang price. Nag-remain siya kung pila prices ang nagligad, amo man gyapon ang iyang price. Pag may araman gani nga items nga for kung ano man nga reason basi nubo ang mga raw materials nila or whatever, may ara gani naga-decrease man. So sa total nga na-mention ko nga 240 shelf keeping units ang different brands na sa different weight, different packaging, 240 na tanan sa aton nga mga supermarkets and grocery stores. May ara gani nga 34 SKUs nga wala man siya nag-change. May ara nga 21 nga may price decrease sila ya gani. So the rest may mga increases na sa ila prices. So may ara kita sa like example sa price decrease may ara nga 3 ka klase nga ham. Virginia Pure Foods nga may mga lain-lain na mo description, may pear shape, may brick ham, chicken pear shape ham, kadamo-damo na sila pero sa aton report may ara gani nga 3 ka klase nga nagnubo siya sang sa previous niya nga price. Tapos sa queso de bola may ara kita 5 man ka klase nga queso de bola nga nagnubo man iya price. Isa ka mayonnaise, pasta, may ara 2, elbow macaroni 4, salad macaroni 3, spaghetti sauce 2, kag all-purpose cream 1. Amo ning total nga 21 SKUs nga nagnulubo ya ila presyo. So the rest may mga increases na sila. All right. So hopefully nga maintain lang ini nga presyo pero wala na galing hindi naton ma-control man so pero galing ko bisa na kamahal baklon gini isang tawo engineer no. Oo. Kung limited man ang budget like paigo-igoon lang ang budget for sa mga amo ng balaklon may different brands man nga pwede mapilian. May mga brands nga nubo-nubo gawa ang ilang presyo. So depende gid sa aton consumer dapat maging wise kita. Ari lang may gamay lang nga tips ang aton lang nga pag-compare kung magbakal kita i-compare naton bala exercise gid naton ng aton nga action nga gina-compare naton nga compare ang brand, gina-compare ang price. I-consider naton ang tanan nga options kay kun diin mas mayo kag mas igo sa aton budget didto kita. Correct gid hindi ta handom sang bahal kay sarang bulsa. Oo, amo na, oo. Dapat kung ano lang ang masarangan, amo lang na ang aton nga baklon. Kag always i-check naton sa aton pamalaklon ang labels. Like
tan-awon ang expiry date, lantawon ang mga price tag. Oo, dapat amo na ang aton nga exercise determine sa aton pagpamalaklon. Ang quality sang product i-inspeksyonon gid naton kay base bala may magwa gina prohibit man na pero kung hindi Gani, gid alapaw. may nagalusot bala nga mga fake nga do ginakapi lang nila ang example known brands pero fake sila gali. So ang aton nga panugyanon sa aton mga consumers nga mabakal sila sa trusted gid nila nga mga stores ang aton lang mga mayo gid naton nga mga grocery stores and supermarket kay sure gid kita ya nga naga-carry na sila sang hindi ang mga fake nga mga product. Para safe, So, no? Andiyan na para safe guro sa mga libod-libod ko isa daw hindi pa ni masaligan no? Bakal na lang ta sa mga supermarkets. Basi galagas kita bala barato tapos mahingulto laman kita sa ulihi. Oo. Kag isa pa gid, ang may mga ara mo nga mga discounts kag promo deals and giveaways na namo pag ginaton bantayan may mga ano nga panawag, may mga buy one take one or example may aman siya bala sa isa-isa ka bundle, mas lesser siya. So mo pag ginaang dapat i-avail sa aton mga consumers. Alright, no? So, anyway, that is my guide kita, no? Sa mga Noche Buena products, no? Kay subong tiga dinaguso sa pamakal. Kay mas early, mas better, Mas no? early, mas better. Amo man naton nga gina-recommend sa aton mga consumers not only sa Noche Buena products pero sa iban man nga mga items like nagabakal sila mga gifts. Na-notice naton kun mga day before or on the day ng Christmas. Ang grabe na ginang mga pilahay gayawan ka na gid. So mas better nga earlier kung may ara lang man nga pangbakal para mas tawhay. About sa mga Christmas lights nato, doon ako anday pa ni sa inyo monitoring kay dapat ya hindi substandard, no? Quality standard gid yata ni ibaligya man naton, dra, ma'am? Oo. Ang ato na gina-check sa Christmas lights ang kung sa aton ordinary lang kita nga consumers ang tanda naton is the PS mark or ICC mark. Ang PS mark for locally manufactured nga Christmas lights, ang ICC mark or import commodity clearance para sa mga imported na nga mga Christmas lights. So amo man na aton ginaano sa aton nga mga consumers nga sa pagbakal sa mga Christmas lights ipiliong ginaton ang standard balang certified sa Bureau of Philippine Standards. So may ara na nga because Christmas light is a mandatory product gaagi gina sa test ng Bureau of Philippine Standards. So before siya i-market. So amo man ang atong nga ilang taon as buyers may PS mark or ICC mark ang atong baklon. Hindi kita maglagas sa hagang ang Christmas lights bala nga may tsakto gid bala nga packaging, may mga labels sa iya package, mabasa mo ang mga information about the product. Kami ala na mo nga do wala gani label dugin putos lang sa plastic. So paano mo mabalaan nga safe na siya or of good quality wala sa may naka-indicate. Ang aton lang kung galagas kita sang barato pero basta dugay-dugay pundi na kag worst pagid kun makakos ang fire sa aton mga panimalay. So sa label na sang product makita na name sang manufacturer, pila ang rated voltage, rated wattage, ang mark nga for indoor use only. Tapos ang PNS, Philippine National Standard, may number na siya mo. For Christmas light 189 2000 mga batch code lot number kay kung i-test sila per batch na mo. So country of origin kag ang mark na PS for local and ICC for foreign manufactured. Pag may mga warning, so sa isaya kapag bakal mo ya, may packaging din kasi nga damo information sa package. Amo na ya aton ibaklon. May mga na sa may mga warning. Muna siya ang aton nga baklon nga mga Christmas lights. Oo, sige. Anyway, sa confiscation, din natugyan sa PNP na lang naton. May illegal amo ni amo no because implementation sa sang product standards law nga gina-monitor sang DTI. Ang amon monitors maglibot sila, monitoring lang na wala na confiscation or aga monitor lang kami to get
the Mm. information. Tapos gina-report na namon if example may nakita kami nga violation, i-report na namon. So another team ang makadto for enforcement. So different na siya isang naga-monitor lang. For ang enforcement ara na nada-issuehan na nada sa sang notice of violation kang ipang pull out na sa iya nga shelves ang kung may makita gid man nga violative product. Right, ano? So at least may mga jutay ta naman there's that kay ti budlay man ano? Bakal ta mapiki kag ano na hina nga pirahe bisan na kapag saksak mo lunay dayon kag mag create sang sunog ba oo. Ang sunog engineer delikado gid kay hindi na gid kapag binlan. So ang warning lang naton sa aton mga consumers nga i-disconnect kung i-plug off balahaw kung wala naman siya ginagamit kung aga na abi or ano sa during sa time nga ginagamit gabi pagkatapos pang i-plug off lang ang aton nga i-avoid ginaton ang risk of overheating. Kay basi bala ma-overheat kag matabo. Alright, no? Sige. Anyway, ti amo na. Babantay naton kay di masinandukot na gaginutok na ni sa mga malls man no ang ining mga kwan no ining mga Christmas lights. Sige. And then lastly, no, anong mo mensahe nga mabilin? Ang aton nga message para sa aton nga mga consumers nga amo to kainang na mention ko exercise nyo gid ang inyong right to choose kag right to information kinahanglan labalaan nyo man kung ano ang inyong ginabakal kag para man sa aton nga mga retailers aton mga groceries and supermarket i-comply lang naton ang aton nga like price guide or for those nga nagabaligya sa Christmas lights ang aton man nga Philippine National Standard nga gina-require naton nga ang ginabaligya naton are certified by the Bureau of Philippine Standards. Alright, sige. Salamat gid kag mayong aga sa sading holiday or special holiday sa buwan. Thank you man. Salamat. Sige. Engineer Lina Joy Cardinal, ato Provincial Director sa DTI Negros Occidental, no? Sa mga Noche Buena product naton nga presyo diri, no? SRP ko standard retail price kag ang mga Christmas lights sa mga Noche Buena products naton mga salusaluhan tabla sa tuo sa Christmas Eve kag New Year's Eve. Budget lang gid kita kay sa karon sa kapigado nga sa sitwasyon no tanan mahal na lang ang importante dira nga may salusaluhan kita no sa tion sang Pasko kapag sugalaw ta sang bag-ong tuig agay asumar sang sang damo nga mahal man pagkatapos ti man Japon no pang hakroy man ka mo Japon pagkatapos sang sininga selebrasyon naton. 43 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Diri pa sa ato sa liga pagparagad no. So happy listening lang sa kay Nono Richard Position. Dira sa bahin sa Los Angeles, California kag sa iya nga mga family dira no. Thank you gid kag mga kiddos. Katutok sa ato. Enjoy la da no. No? Ba ti ano oras sa subong alas 4. Manag alas 4 na sang hapon or pasado alas 4 na gani no. Sige, reserve ta ka kuno, mapareserbar na sa kuno Bombo Jazz sa kwan sa New Year's Eve. Sige, markahan mo na ng kalendar Bombo Jazz pagka New Year around the world naton nya siya gid ang aton kontakon. Dito sa bansang California. Sige, no, so 44 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Pagbalik naton, no, istoryahan tani ang kwan no, ang sakyan sa isa ka konsehal diri sa siyudad sa Bacolod nga nagsungay sang glass door sang Kwan Restaurant. No, so himo naton tinga ang ini paghambag sa inong konsehal ini. Balo tabi sa pulis ko gahawid-hawid man ang pulis hambal ko sino ini. Pero naglaptan ng balita sa Sabado pang isa ka konsehal no, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang clue kuno number 2 elected nga councilor sa siyudad sa Bacolod. Balo naton pabalik ta pagkatapos gilamang sa standby.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan. Palagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time in punto alas 9 sa aga. Para pamati diri sa aton nga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Oy dali lagid no, may replacement lang kita nga winner sa raffle tublan naton gipregan sa ligat nga dugong bombo last November 18. Dira sa bay sa City Mall Mandalagan, no? Ang aton sing isa sa mga replacement nga winner, no? So congratulations gid sa kay Arnel Bacan Senior, no? Arnel A Bacan Senior sang Halandoni, San Juan, Barangay 6. Diri sa may syudad sa Bacolod, type O ini siya ang iyang blood type, no? So ikapila ni sa nga donor, ika 382. Aga donor naton, no? So si Sir Arnel Bacan, no? So winner sa 1,000 pesos, sir. Sa raffle kay para mahatag nato niya, no? Ang premyo sa inyo. Halandoni, San Juan, Barangay 6 sa may syudad sa Bacolod. Kuan mo lang ha, imo sa ring nga premyo. Diri sa estasyon sa Bombo Radio, 1,000 pesos, no? I-replace nato ni sa ka-winner, wa gid ato naka-claim. No, sa liwat Arnel Bacan Senior sa Halandoni, San Juan, Barangay 6, Bacolod City, blood type O. Ay sa ring type, no? So ikaw aton winner sa 1,000 ka pesos. Kuan mo lang ha. Diri sa estasyon sa Bombo Radio imo nga premyo. Sige, so dari kita sa bahin sang sining interview, no? Follow up ni Bombo Grayson Nobaton, no? Sugpunan naton ini ang natabo, no, sa bahin sang isa ka salakyan, no? Kay unang report kini nabaton naton last Saturday, no? Ang natabo na sabi sa Kino Drive sa Juan Delicacies, no? Pwede man natawgon nato restaurant nanda kay ti isa man nakarekalan anda, no? So ang salakyan nga ginaparegiahan sang konsehal sa syudad sa Bacolod na bunggo sa glass wall. So according sa report, sa pila ka mga reports nato gintuyo kuno sa iya driver, bayo diya may driver siya, nga i-park ang salakyan sa tubang sang Kalan-an matapos gindulong sa ospital ang konsehal. No, ugali aksidente ini nga nagrikta sa sulod sa Kalan-an rason nga nagkalawasak ang glass wall. No? So muning mga reports sa media matapos ang regluhanay gleon man nga napakayo ang naguba nga glass wall sa restaurant. Pero ang aton nga report nga nabaton, no, sakto magid na nga may upod, no? Ang ining driver, kay ang driver isa ka 20 anyos, no, kay kilala sa kay Realubet, no, ang ining driver, no? So ang kompleto niya gid nga pangalan, no, sini amo si adali lang gid, no? So balikan naton abi, no, ang matutuod gid nga pangalan, no? Sorry. Ang matutuod pangalan is Andres Enrico Realubet y Montoyo. 20 anyo, single, residente sa Ilac Street, Barangay Villamonte. I don't know kung is kay kagawad din sa winner. So i-check pa ni naton da, no, sa Villamonte. Kung nagdaog man sa iskay kagawad, kaya nakapadalaga ni sa iskay kagawad, digad mo last October 30. So atong ginuna tatong basa ya report to sa iban, no, nga mga media outlet. Ang aton nga report nga nabaton nga tuod man gid nga duha ang sakay, no, sa salakyan. So pero pag interview to sa pulis, no, daw ginhambal niya tong wanya nambal pangalan kung sino ra kasakay, no, dayon ti siyempre kita kabalo na kita sa plate number kati sa government center permi man tadi aga kadto kag ti kita taman na sa ano na sa public figure man ni si councilor, no, kita tanga siyang gasakay sina, no. Pero daw naglibog lang ulo takay nga report isang pulis, no, kag pila ka mga media outlet naton to report niya nga duha ang sakay, pero ang report niya blatter sa pulis daw isa lang, no, ang sakay, no, kag waay na iya sang upod pero may upod isa ka councilor, no. Ti ining councilor ti siyempre aton kilala ta naman ini, no, Councilor Israel Iseng Salangga iya ni Salakyan, no, ang ining sungay daw sang glass wall sang Juan Delicacies sang tikdan nga Sabado,
no? Kamay upod. Ti ano gidya kumay upod ko driver ano gidya? Kay ito ibalita tama na kay dami sa property na mo. Mayon lang ko nahimo so to dayon kag way na rabtan sa media to kay di ta pagbalita na. Daw mo na bala ang punto galing daw na kuanan ko lang bala sa PNP naton nga lain ang record nila day, no? Nga nakit-an ta. I-check naton ang dugang follow-up din ni Bombo Grayson na bato nga nag-arigluhan na ini sila automatic way na to dugayan pa, no? Nakayo na dayon ti subong nga mo na nakita nyo nakayo na ang finish na nga padak sa pagkayo sa glass wall sang kwan delicacies kay binayran kuno to pilang gibayran kag nga ang driver na lang nag-ako sini ka siya na lang ang sakay sa sasakyan mo nano matsagang ko sa mga pulis to may ginatago makamubla pareho sa do ginatago sang isa ka konsehal no sa personalidad niya check naton si Bombo Grayson Lobaton sa piyaka linya. Bombo Grace sa follow-up please come in. As mga kabombo nag-settle na ang duha ka parties sa natabo nga aksidente sang Sabado ang aga mawapon dira sa may BS Aquino Avenue sa may Tuan Delicacies. Bali pagkatapos ang aksidente nga naglampos sa sunod sang Tuan Delicacies ang salakyan sang isa ka councilor pupunta sa Bacolod City. Right after that, taking baklan na materials, saging pa kayo, isubong may na itong sura. Doon nagbalik na sa normal? Oo, nagbalik na sa normal. Yo, di ha, dasig-dasig ba? Dasig, no? Wala lang ganit. Why na ganito mahapunan Bombo Grace na kayo da yun? Oo, na kayo sa yun. Oo. Sige, na headline, ganyan. Okay. Di magamusina nga na kayo dayon, no? Why na yung problema, why ta na question kay ti responsibilidad nila kay binungguan nila da, no? Pero daw na kuan lang kita, no? Na intriga lang ta ko sinong sakay to sa salakyan. Yes, okay. According kay Police Captain Peter John Ramos, ang officer in charge sa Bacolod City Station 4, ang tag-iya kuno sang salakyan, wala man da kuno nakaupod. Uy, yes. Amo na nang ila report? Oo, and then napamangkot ako sa tag-iya kung ano ang background. Di, ang ambal, ang tag-iya, wala na tayak kuno sang English pa, there's nothing to do with it. Amo na bala. No, sa tag-iya. Di, tota ko na sa driver, kaya siya man ko na nakabunggo. Daw ay nata concern, abi sa kwan, no? Why na sila concern niya sa tag-iya sang salakyan? Oo, wala na Sino ang tagya sa salakyan ginhambal sang pulis? Wala, gani mo po. Ito yung tagya sa basigin karnap ning salakyan niya? Sige, dalawang man ko na sa hospital. Ha? Sige, dalawang ako sa hospital before maksinti na. Tiyan mo na siya gali. So, ang tag-iya sa salakyan, gindulong sa ospital, dayon, nagpark da ang pick up, dapat sa puna, naging sungay niyang glass wall, mo na? Oo. Amo nang report sa pulis? Yes, sorry, come again. Amo nang report sang pulis? Oo. Nga hindi pagambal ang salakyan kay fax ina? Hindi pagambal ang tag-iya gali? Di, amo na mo po. Fax na sa blatter sang pulis, no? Siling ka what, when, where, why, who, no? 5W and 1H Bombo Grace, madihon mo na dayon ang report mo. Oo. Karon ang sa who tuya, ang ibutang tuya, ang driver lang, hindi ang tag-iya sang salakyan? Dapat ibutang mo ang owner, kasi ang mga reports or reports ng ABI. Unless, kung may nag-complot to sa pulis, ng balon, at hindi lang na pagbutang ngalan ko da, kay daw kahuluya. Hindi nga mahuya ka kay imo na salakyan? Aksidente man na iya. Aksidente man na iya? Hindi ka man na ipapakalaotong kang tao. Feeling ko basi may ginatago. Di mo na, wala man sa spot report ang kanan. Or kung man, wala man yan hatag. Oo. Hindi bawal man na ihatag. Pero ini driver niya lang ang nagbunggo. Oo. Driver ako, no? Oo. Tapos, ang hambatan sa aton mo po, kini nagambal ko, kung dihal galimenter ang tag-iyasin. Hambal sa aton, hindi. No? Hindi ko no kung dihal. Ano ko no? Media. Hindi konsehal? Oo, media personality daw. Media.
Oo. Base may utod sa nga ara sa media? Ay, oo. Kag nakapangalan sa iya? Base, Ginagamit lang ni konsihal? Base, pumupos. Kasi, gin-clarify ko mo kung konsihal mangidulan tag-iya sang salakyan. Kaya hindi, ma'am. Media, personality. Daw, So, klarohon na to na may upod sa salakyan, duha ang pasahero, driver, kag ang sa passenger seat. So, kay may report ba kita nga rabaton nga kuno isa lang ni ang driver? Oo, mayara man, isa man ang driver. Nga ti muna guro sa punto to nga gidulong niya sa ospital. Pero may report man nga pagbunggo duha gid sila ang ara sa salakyan tapos may dukoy-dukoy la kuno pakadto sa doktor sa ospital. Swerte niya lang kay lapit ang doktor sa ospital, no? Gani. Di isa dala ka nga lapit-lapit sila sa area. Sa one delicacies no establishment. Ato ang gagina bala mo po no sa pag-review taman sa area ito balapit man ged no kung ang pamilyar ato sa mga kauturan kaya man ito sa hospital kasi napadulong ito. Okay. So, ti kumagamo sina kulang ang report sang Station 4. Station 4, no? Kulang. Kabot na to sa region, magkutono sa region uning tag-iya sini nga awan yung nagimutang. Yes. Okay. Sige. Ti sa negosasyon, pila kunong negosasyon nila? Kung pila tong damage bumupon nga na ano nila, na committer nila, labot sang glass kasi pati may na damage ko dito sulod kay grabe daan ang pagdiretso. Ang salakyan sulod bumupon no kag tanan-tanan kuno nga damage is na bayaran na right away. Sino nagbayad, ang tag-iya sang salakyan o kuno ang driver? Tag-iya. Muna na kung buot. Ti pamangkot pagid, mamangkot pagid ko sinong tag-iya. Sabton mo ko media personality. Muna, di ba ang basang pulis? Wala kit mambal bumupon kiti there's nothing to do with it na lang gani kuno. Gali kay na settle na do okay na, no? Oo, okay na. Grabe, no? Amo ni bala kong isa bumbugre sa ako, no? No? Being a public official, no? Kuan kanisa mo, no? Nang tawag sa gini. Center ikaw sang public scrutiny kang ginatawag, no? Bumbugres. Whether you like it or not, kung ano nang matabo. Bisan makasandad ka lang dahil gani, mahulog na sa bangko. May balita tayo ng Japo kay public official ka mo. Oo. Hindi ko nakasakay to ang counselor kasi unang report, may report nga media outlet nga nag-report nga counselor gito. Nagako kisay pranggiyahan gid sa counselor. Siling ko paano tani ma-reconcile kay ang pulis to yang hambal to media personality tag-iya. Tapos ang balita sa ibang tuya nga iya ka counselor. Amo na gani mo importante gid kung sa bahin sa kapulisan dapat detalyado kay lain-lain ang balita. So diri tani mabalante kung nagbinutig man ang pulis da, I don't know kung ano man negosasyon nga butigan nila da nga ang taguon nila ina da. Why man lain, no? Yes. Nga i-declare mo kung sino ginang tag-iya da. Ti kon media personality ti ambal ba si Bumbot si Grace Antillan tong tag-iya, may pick up siya. Gani? Wala man problema. Oo, mo na gani. Ti kon media personality, I know nga ti ang amay sinido media personality man manghod umuman. Hindi magulang na siya. Kung mag-amo na bumupon, kasi may ara pala sang hidden agenda. Kaya hindi kayo magpabalo. Oo. Kuya ti. Why man ko may ginatago sa lingon ko ti. Si Blandrada. Ti bayran ko naman to ti ano para kay pagbalita ti tapos naman hindi nga sa tagaan mo pa yung pagduda ang tawo nga tugo-tugoon no pag sinong nakasakay da. Gani. Meron to gani sa kagina. Pag permit ko dagalabay ha kay ti ilapit mo lang da si mama gapa-dialysis no. So mera dira damo park ka da may gasagang ginaya. Ano gay panawagan Kuan nang para mo ni sa aton sa Queen Bags ta dalo may barrier. May concrete na nga nagasagang. Oo. Kay kung mag-park ka na ibang bugres, hindi bot silingon niya nga masaka, parang saka, unless kung tapakan mo ang gasolador, kag kung daw sa ano, kung na mag-drive, ano, kag kung way kada may ginahimo, kung kamo upo, dabi sulod way kada maghimo samtang ka park, hindi na makagihong tiil mo ya. Yes.
Basi ko na si paan niya to blang gasolinador bla. Oo. Kag tawhay na dara sa nga mo ng oras kay ti aga Oo. pa. Oo, basi Wala pa kung to rush hour. nagampang-ampang to blang driver sa kambyada kay nakambiyaya niya bla. So, first time ko man ni Momopons, no? Nga Oo. Pero, balita mo sini. pati ka nga, muning mga brand ya, pati ganing mga Montero ni nagalulumpat man gasulungay man di sa kudien. Pili galing masaligan ni Guro. Gani. Pero Sige, may Momopons. istorya, pagid ya Bombo Grace nga na nagwa nga siling niya, nagatuon ko no ang driver sang drive ka ginatudluan sang upod niya. Tuyo sa? Ano intriga ka man ba? Tuyo siguro. Di kaso kung magamuna aga pa, dapat baskog na yan. Oo. Imo kani nga Di ko mapa-check up na wala niya question, no? Kung mapa-check up siya. Pero kung ara sa da nga nakasakay, kag lumumpat, nagserbi ang kuan yung pick up niya nga daw kabayo, no? Pumugres duda ka na nga may ginahimo hindi mo sulod. di mag-amo na ang naglatabo ng aksidente mo. Kung gaduda gid sa kalabanan kita mo sa comment section tada. Oo. Bisan i-check mo ni sa LTO, ay way gali pusina subong eh. Di, Foxtrot. na-check na. Na-check ko kaso wala pa response kay ti No. pag-check ko to wala pa sinam. Foxtrot Alpha Echo 9333. Oo. Sige pangano ko ng mga source ko wala gid kabalot pa. Ako hindi mo ko LTO, pero balaan ko na kung sino salakyan ni. Salakyan ni Councilor Ising Salanga. Oo. Oo, hindi ta na pagtugo-taguon. Yes. Ti, ang damage ko no, 85,000. Kaya driver ko nagbayad. Damo kwartang driver ba? Gani, 20-year-old nga lalaki. Sige, Ako di ko yung pating sa nagbayad. Kay may ara na to the rescue. May nagkadto to nga isa kasalakyan nga kilala taman. Nga ara man sa media. Nga magulang niya. Hindi na nila pag-i-deny na Oh, siyempre yung tag-iya, to the rescue din na yan. Lang ang pulis, subong, akon nga, nagbinutig. Pahayag ni Ramos? Okay? Limited lang gani, ang details bukod. Oo. May ginahawid-hawiran. Yes? May hawid-hawid. Oo, limited. Ang iba niya makuhaan, hindi pa na limited mo. Pero, bisita mo tos bungaga daw, duway lang may natabo, no? Ay, wala lang, Felipe. Very good, good sa labton man na nila ya, no? Nga tibayran nila nagkaipakayo. Sa liwat gani, kung mag-amusin ni, no? Salakyan niya para lang na sa pag-travel sa kunano, hindi na lugar sang kung anong himuot, tapos ako may mga dugsing-dugsing, abi kita da, kay kadelikado. Yes. Sa liwat bala para may ara takwan, may ara ta panugyan sa ibanta nga mga kulturan nga para likaw kita sa disgrasya, di ba? Sakto man? Ang mo gani, dapat halong gid kung kaupod mo imo nga tupad dira, may tupad ka gid. Hindi dali magdugsing pundo na nay, sakto. Kung ikaw ang driver, nga naga-drive ka, no? Ang mata sa karsada, ang kamot sa Manibila ka sa kambyada. Oo. Sakto? Relate man ko ba? Sakto na yung akon. Ikaw bala. Uy, agyan naman na. Hindi mo ya pag-ipark na sa tubang sang kwan, kag kung ano nang ginihimo ni kwan, kag makwan si kwan. Yang kwan to, guba, tungkol kay kwan. Ang salakyan niya daw ay guba, no? Mera, gamay lang. Gamay lang? Gamay lang din. May kanta gani na. Yes. Ginano ni Kwan, ang Kwan ni ano, ginano ni Kwan. Sige. Matian ta si Sir Ramos. Pamatian ta na si Kwan. Para mabutangan ta na closure niyo Oo para wala na issue. Ariyo pumupon sa matian ta si Police Captain Peter John Ramos sa Bacolod City Police Station po. Nag-settle na sila. Ang parts ang damage dito sa Kwan nga restaurant, sir, kamusta?
ano na ma'am, iplasta na to nila. Dina-repair na to. So, Na-repair na dayon. Oo. Bali, sir, ang tagiya ka sa lakyan, sino ni sir? so far ma'am, ang sa reported ko sa nakon niya, investigator, May kwan man siya. ginadrive siya ni Andres Enrico. Oo. Tapos, siya man ang tagiya, sir? Lain ma'am, lain siya ma'am sa naka-register na. Okay. Wala. So far ma'am, wala pa na nag-focus sa tag-iya, sa driver na lang ko. Nag-check ang aton niya kwan niya, investigator on case niya. Then, nag-istorya naman sa management siyang WIL CH Realty Corporation na iyan isang kuhan na restaurant. Then, nag-set na, at the same time, nag-settle naman. Okay. Settle na. Yes, nasettle na. So, yeah, 1 month ko. 1 month ko paluad. Oo. Pating pulis na settle man. Guro. Di ba? Okay naman ako, basta ako namupon nga masettle na. Wala na gana palayan pa, no? Mga kapulisan natin. Muna gani, ato leksyon na, especially sa aton mga elected public officials, no? Giho nyo da, akto mga kamo bilang mga public officials, kung may mga gwa kamo da nga mga galaw, kung pwede may mga lugar man nga para dira, para hindi ka mo mahuyaan da, hindi ka mo kuandi ho, ma-headline so. Gani. Ang atundaan nga mga kakulod nun, grabe man naman tayo, bubukon. Although nga, wala man ka man may ginahimo daabi, pero kalain na yan sa isa ka basket nga mayara nagastuhan ng katibo about mo. Sige. Kag Bombo Grace, wala sang ginamos nga ginatago nga hindi magbaho. Ay, oo. Sakto na. Sige. Pero namit ng ginamos. Ha? Namit ang ginamos. Oo, kadto naman to kay Sir Karuno, Bombo Grace, salamat, Gen. Yes, so po, sa mga balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in the Baton para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat, Gen. Sa kwan, no? Sige. Bombo Grace no Baton, diri sa ato sa ringa pangalagad, no? Diri sa ato sa ringa para tuntun. Amo na yung pamangkot sa publiko, no? Nga nag-ano tubla si Kwanto, no? Nga iyasalakyan tong gin-drive ko ni Kwan. Kag nga ako no dito si Kwan, ano natabo kay Kwan? Di ako kantahan ta na lang kamo ha, no? Ginano ni ano, ang Kwan ni ano, ginano ni Kwan. Mo na lang na, no? Mabilin ko na sa inyo. Grabe mama komento sa mga kabombo nato, no? Sige no? So ang isa diya sila, di ano na problema, nasettle na. Nasettle na gani pero ang detalye hindi insakto. Ikaw baton ka lang balita nga muna. Kagauna nga report to nga may ara sang tagiya sang ang salakyan, tagiya sa isa ka konsehal. Diri sa siyudad sa Bacolod, no? So muna bala, ti imo kun okay ka na niya mabaton sa balita nga di amo, kag kung may ginakampihan kada ya imo. Imo na ya. Pero ang amon gusto na mo i-plaster madi sa kanginan kag tuliron gid. Kung sino to ya, no? Ang tagiya sa sining salakyan, according sa pulis, may ara kuno isa ka media personality Teno gati kung konsehal ang naga-drive sining, konsehal ang kargato, pasahero, gagindolong to ospital tapos nagpark da ang driver niya, no? Ang driver nga si Realobet, kag natapakan nga disgustan tapakan ng gobernador, kag insungay niya ang glass wall sang Kwan restaurant. O kon Kwan delicacies, amo na, hindi ka na to magibalaw ko sino to, no? Upod niya. So I know nga ang settlement na nabayad ang gidulong mato sa ospital kung amo na matuod nga report. Di bla, hindi nga pagwaon nga driver kung ang nagasto. Amo ni kadako driver magasto pati lang ko. Siling ni Sir Joel Espinosa wala biyasang tinago gid buyagyag kag wala sang tinakloban nga hindi mabuksan. Doon na kadlaw na yun, no? May pangyubit mo ba kadlaw niya, he. So, perti man kadlaw sang habi ko sa imo ba? Ma'am Lisa, gina-joke ko man ni sila, Ma'am Lisa, gina-durugsing time lang kamo,
So ang importante dira no, ti ato nag-follow up kita pero ti sa gyapon magapabilin, no? Ang palamangkutanon kung sino ato nga konsehal. O kung nambal ko na pero depende sa iyo kung mapati kamo kung hindi, no? Kay ti mo na blako. So kung ano pa da ang imo na pag-question na sang kuanda nga moto kaaga ara sila to, ara sa sakya kung ano, amo nang natabo, no? So ti inyo na naiya. Kaya to nagahatag mata respeto, no, sa mga isa sa aton, especially members sang LGBTQ plus community nga ti gina-accept naman sa susyudad subong, no, ti respetuhon talaga pero muna bla basta may balita ibalita tagid. O kag hindi kita magbalita nga bitin, no, sa matag palamati ta nga dapat detalyado tila na naya kung ano man nang kuan nila relasyon nila sa driver tila man naya hindi respeto ta man importante nga ti nagbilin kita sa balita nga tis natapos sa ganyan bala. O kag may ara gid sang closure. 25 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Magabalik kita pagkatapos lamang sini. Stand by. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga record nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga. Now 9:45 available si Sir to. Sir Ferdinand, no? Galila. So kung nalang-alang pa siya, unang talanay, no? Ang report dugang ni Bombo Sergey Santillan nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Si Councilor Calao Jesus Claudio Pentavella, no, nag-file sang resolusyon angot sa sining pagpasaka, no, sang honoraria kundugang honorarium sa ato sa mga barangay health workers diri sa may syudad ya sang Bacolod, no. Sa below naton ang ining report, no, sa kay Bombo Sergey Santillan, interview sa kay Councilor Calao, no. So kung sa bagay, ko kanon naton mas kwan magid sila, no? Mas worst magid nga pasakaan nila sweldo pagod man sa same pagpangabudla ng trabaho nila sa barangay. Hindi man lahog-lahog ay, no? Nga mangin barangay health workers ikaw, no? Check naton si Bombo Sergey Santillan sa piya kalinya angot sa report. Bombo Seng, sa report please come in. Kabombo, Bombo Points, ginadusto sa karon ni Councilor Claudio Jesus Raimondo Calao Puentebella, ako mas kilala Councilor Calao Puentebella, ang chairperson sa Committee on Health and Sanitation. Bombo Points nga paghatag sang kaigayunan sa tagsa sa mga barangay health workers diri sa syudad sang Bacolod nga mahatagan sang pagpasaka, no, sa ginabato nila nga mga allowances nga gikan sa syudad apang ining mga barangay health workers o ining 21 ka mga barangay health workers abo po sa amo lamang ini ang covered sa ini nga resolusyon nga ginapasa ni Councilor Puentebella kag iya lamang ini abo po no kasyudad sang Bacolod. Wala diri nalakip ang barangay paid nga mga health workers sa Bombo Pons. Kag sa naibaluan sa payag ni Councilor Puentebella nga ang gakabatunan sa karon nga monthly allowance so kung natin sweldo sang barangay health workers is yara sa 5,500 pesos Bombo Pons. So mo na nga daw kadugay naman bala kung na duwan na katuig nga wala napasakaan ang sweldo sang BHW Bawapos kung sa diin from 5,500 pesos ginadusto sa karon ni Councilor Puentebella nga mangin 7,000 pesos na ini Bawapos agud nga sa pag-suporta man sa tagsa ka mga BHW ilabi na gid no sa pag labay sang pandemic o kunti sa pagdamo sa kaso sang COVID-19 virus hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi sa kabugusan nga pungsod Pilipinas kag sa ining resolusyon nagasuporta gid si Bacolod City Mayor Albi Benitez Bombopons bangod nga ti ang BHW sa syudad sa Bacolod is sa kaangay nga contract of service ini sila ya Bombopons samtang sa kabahin naman niya sa mga barangay paid nga mga health workers nakadepende inaya sa tagsa ka mga barangay o kung sa 61 ka barangay diri sa syudad sa Bacolod kung mag-a-adjust man bala sila sang allowances sang tagsa ka mga health workers sa Bomopons. Kag sa base sa paginun-ano naton kay Councilor Puentebella Bomopons nga naibaluan gali nga madumduman nato no nga sang COVID-19 o kuna pandemic balabang mo dapat di ba mayara ni sang hazard pay ang mga BHW apang sa karon o kun apang asta sa karon bumapons wala ini sila gali kabaton sang ila nga hazard pay bumapons bangod nga ang hazard pay gali sang tagsa ka mga BHW is magagikan niya
sa national budget kag hindi sa city budget babapons. Kag ang mahimo nga bulig lamang sa syudad sa Bacolod is mag-follow up sa nga pag-process ng tagsa ka mga hazard pay nga yara sa 4 tugtog rice mill. Nakadepende sa pagserbisyo sa tagsa ka mga BHW kadtong pandemya bawapons. Apang sa isabain naman yan sa mga nurses, nakabato na ang pila ka mga grupo sa nila sang hazard pay. So sa ginagusto nga pagsaka sang allowances sa tagsa ka mga BHW bawapons is nalakip na inisyo no sa 2024 annual budget sang syudad sang Bacolod nga ti ang budget daan nga ginagusto is yara sa 3.6 billion pesos for 2024 annual budget babapos. Pang sa karon na padayon sa gyapon ang pagpatigayon no sang budget hearing agod nga ti maplastar na ang 2024 budget sang syudad sang Bacolod babapos. So nagalao si Councilor Puentevilla nga ti antes pa man magtaokop ang tuig 2023 is maaprobahan na ang kinaduso sa konseyo nga ordinansa bombopon sa resolution. So bombopon, yari wala pa matian naton ang payag ni Councilor Claudio Calao Puentevilla, ang chairperson sa Committee on Health and Sanitation. Meeting kami sa local health board, no? Captains, all through. Sa atong syudad, kag na-review naton, nakita naton it has been a few years no, napasakaan ang sweldo, no, ang allowance ng atong DSW. And we believe nga ginakaangay lang, no, mahatagan man sila sa recognition, no, importansya ang ila effort labi na sa simple pandemic. And we feel they deserve. No? At the same time, very supportive ng ating alkalde, Senior Albi, and naghatag kita nagpasa kita sa resolution which was passed sa sangguniang panglungsod last session na ma-increase no, ang ila allowance from 5,500 to 7,000. So total bumbotse of 221 BHWs no, nga city paid amo na sila ang coverage ng aton resolution. Mga job order lang ng BHW naton, Councilor, sa Bacolod, no? Shall we say contract of service o doon mo na sa buwan niya. Contractual bumbotse. Monthly. Actually, maganda kasi city hindi man sila job order, no? Kay although tilawid na sila doon, doon mo muna gyapon ang pagka-consider. But hindi ara man barangay based bumbotse eh. So, balit tanan, gini nga BHW Councilor ang pagkasakaan ng sweldo. Tanan nga city paid. That's why ang barangay based, we can request the barangays to take a look, no, malantaw nila para at least uniform na lang. But of course, depende na sa barangay kung they have enough funds na ma-ready nila for the adjustment sa barangay-based workers. Oo. Pero si Councilor, sa last COVID, bala, madumduman nato, napatunan na nila ang hazard pay nila, ya Councilor? Actually, ang sa hazard pay, no, kabuligid kita sa pag-follow up. Nak-attend man ko isa nila ka tipo, no, upod sa ating alkalde. Ang mag-release ni Abi Bumbutse is the national government, no. So what we can do is only follow it up, baka ayo kita. Pero may lain man to na grupo nga nakabato na ya, no. I think itong mga nurses itong nauna
Ang sa DHW, ang mahimo natin is makabulig kita sa pag-follow up ng pag-request sa national, but we do not have any control. Okay, again, kasi natin, sila ang on-top kag ang mag-release sila na pundo check. Pila to ganing gina-expectar nga hazard pay sang BHW Councilor? If I'm not mistaken, mga 4 to 6,000. Kaya ginabase man ito nila yapon sa number of days na nakahatag kasi ng pagservisyo. That's why on our end, to give them recognition, makita nila ang importansya nga nalipay sa pagbulig nila, we can adjust their allowances sa atin na syudad. So, bali, ang pagpasaka sang ilang sweldo, councilor, sa mga BHW, nalakip na niya for 2024 budget sang syudad? Yes, na-upload na siya. Ang ating budget officer nag-confirm man na-upload na siya for 2024 budget. Any idea, councilor, kung pilang budget para sa aton nga BHW? For next year? Or what do you mean? Councilor. Ang nakita ko is ang 1,500 yung adjustments sa 221 BHWs, more than 300,000, no? Or less than 400,000 ang mag-increase for next year. Balian mo ng pag-increase ang budget nila, councilor? Yes. Okay. Ang adjustment lang na, no? Ang 300 to 400,000. So, councilor, anong mamensahe mo man para sa aton nga mga BHW nga nagabaka-baka man panglibot kag pag-assist sa mga barangay clinic natin sa syudad, councilor? Yes, no, salamat gid Bombotse sa kagayonan sa aton nga mga barangay health workers, no, BHWs, naka-organize pa kapila ka tipon namin sa aton nga committee. Again, giho naton pag ginadusloyan ang second and third mga siyang heroes, no? Especially sa pag-COVID, nagsulong man kamo, Mr. May ang danger ara. So we hope, no, ma-appreciate ninyo, makapasalamat kita sa mahal ng Ginoo, sa aton ng alkalde, sa administrasyon, sa aton ng mga opisyalis nga nagasuporta, no? At the end of the day, we recognize, we give appreciation sa inyo bulig, no? Hindi lamang sa gobyerno, but sa komunidad with most especially, no? Alright, Bomocheng. So, Bombo po, no, tiyan mo ginaulat-ulat kag ginapangabay sang tagsa ka mga barangay health workers sa syudad at sang Bacolod, Bombo Pons. Sige. So, salamat kay Bomocheng. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Teregray sa tikan para sa number 1 and most radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Teregray sa Santillan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 47 minutos sa kaligid sa taktak alas 9 sa aga. So, mayo man, no? Kung tawag sini matigayon man ini kay dugang man incentives, no, sa mga BSWs naton, no, kay nga nagapatay-patay man trabaho sa tagsa ka mga kabarangay. Sige, dire na kita sa ato last portion sa ato ng pagparagad sa ato siring Christmas around the world. Pagaliton kita no, sa bahin sa area sang kuan, no, sang aton nga bisita subong, no, sa bahin sang Canada, North America nga kuan ini, no, nga parte sa aton nga mga kabombo. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents.
Para sa ato sining Christmas around the world, no? Liton kita sa bahin sa area sang Canada, North America. So 13 hours ahead, no? Ang Ottawa, Canada. So may kompod na ton, no? Dugay-dugay ato sa isa sa mga correspondent rin, no? So Sir Ferdinand Galila. So advance Merry Christmas ato mga kabombo all over the world. Sining aga kato na magita sa isa ka lugar sa kalibutan nga tub-tub subong nangin uso pa sa gihapon ang magpakabit sang medyas ilabinigid sa mga kabataan nga nagabutang sa stockings sa ila fireplace sa pagpati nga butangan ini ni Santa Claus sang mga regalo sa paglabay sini sa Christmas Eve. Well, amo ini ang pungsod Canada sa North America. Kagayban sa katupad sini nga Estados Unidos, kabahin sang Christmas decoration sa mga Canadians among Christmas stockings sa ilang chimney wall, Christmas trees, mga colorful lights o colorful lights kayban pa nga dekorasyon sa pangpaskwa. Samtang nakabalo-bala kamo kung ano ang main Christmas meal sa mga Canadians? Well, amo ini ang roast turkey nga may dala nga vegetables sa kilid kag tanan nga mga trimmings sinigangay sang mashed potatoes. Sa Canada, padayon ang pagpati sa mga kabataan diri nga si Santa Claus. Amo gid ang tagdala sa mga presents o kon sa mga presents o kon regalo kag kabahin sa Christmas Eve happenings amo ang pagbukas sang isa ka regalo. Kay ban nga labilin nga regalo pagabuksan naman pagkaadlaw sang Pasko. Sa karon, ang Canada nga ang capital city among Ottawa nga may populasyon na nga ragdangat sa 40 milyones. Kaya ini sila ang ginapangunahan sa ilang monarch nga si King Charles III, ang ilang babae nga Governor General nga si Mary Simon, kag Prime Minister nga si Justin Trudeau. Canada is religiously diverse, encompassing a wide range of beliefs and customs. Apang base sa ilang konstitusyon, ang Canada nagapati sa Diyos kay ilang monarch among ilang defender of the faith. Canada has no official church sa freedom of religion. Here is a constitutionality protected light kag duha ang official language diri. Ang English kag French. Sa French ini sila ang tinamyawanay, no, sang Merry Christmas sa tinaga nga Joyeux Noel. 50 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Welcome naton Sir Ferdinand Galila. Sir, good morning. Halin diri sa Pilipinas, dira sa imo sa bahin sang Canada. Anong oras, anong current time dira subong Sir Ferdinand? Si Bombo Ponce ni. Good morning Bombo Pons kag good morning man sa tagpalamati sang imo ka programa kag sa Bombo Radio. Subong Bombo Pons 8:50 sang gabi dire sa amon. Nag-daylight saving time kami, kumbaga nag-atras kami isa ka oras. All right, no, sige. So ti do preparado gid no si Sir Ferdinand sa aton nga Christmas around the world. Nakabayo sa sang pula or may kuan nga pula tapos may kalo, no? Kalo ni Santa Claus. Sir Ferdinand, no? So anyway, thank you gid sa serba preparation nimo sa interview to subong aga. Ano ang pinaka-latest dira, no, nga preparasyon sa bahin sang Canada as of this? Kung Christmas ang aton paghambalan, sir. Bombo Pons, actually diri sa Canada, once nga start ko muna sa Filipino culture, once gani nga September na nga may balay diri or apartments or townhouse nga may Christmas tree pagsugod sang September, but silingon Pilipino na daang ga-star kay we kita nga Pilipino ya pag start na sang berga sugod na kita sang preparation sa mga Christmas mga Christmas tree naton, mga decorations. Pero dire Bombo Pons, no, actually ang neighbor ko last week lang sila yan nagsugod. Ini sila mga although multicultural ang Canada pero ang mga dirigin tao kag dirigin nagdako sa nagligan nga semana nakita ko lang sila nagsugod preparations sa ilang mga decorations for Christmas. Bauti katahom gid ano. So anong klima da subong, sir? As we speak, Bombo Pons, positive 2 subong pero feels like -1 sa gwa. Medyo matulutog now. That's why ang akong gani nga fireplace diri naka-on man. Kay tungod nga kinahanglan i-maintain gid ang init sa balay mga around diri gina-maintain ko around mga 20 degrees centigrade para hindi
hindi lang freezing ang amon nga mga plumbing dire connection sang tubig kay budlay na nga magkuha na siya mag-ice mabuka na siya kag mag-cause ang flooding dire sa sulod sang Panimalay. All right, no. So muna sa gali, no. So anyway, muna ma-feel gid nato, no. So pila na naman ang kaadlaw, December naman, no. So anong pinaka the most aning popular place gid abi Sir Ferdinand, no? Kag ginabisitahan especially kung Christmas dira sa Canada? Actually, Bombo Pons, ang Christmas is ang pinagid kaming kuan sina ang iya concept dire. The same man sa Pilipinas, it's the time for the family, friends, and mga time for because it's the mostly Christian man dire, no? Birth of Jesus Christ. Diri mostly kung ang mga pinakanami gid man kadtuan ang downtown Toronto kay miara na da sila skating rink na da nga hasta mag-aga, tapos ang iban ga kadto sa Ottawa which is the capital of Canada kasi may ara na da nga lugar nga lake nga ga-frozen sa, so ang mga Canadian nga mahilig sila sa skate dito na sila kadto kag at the same time gabisit man sa capital of Canada which is the Ottawa. All right, no. So kay popular man kuno, no, ining pagsabit sang medyas sa mga kabataan knowing nga ti butangan ni Santa Claus ang mga regalo. Yes, Bombo Pons, actually ang aton nga pagpati dira sa Pilipinas kag diri sa Canada daw hindi gid man sa maglayo. Maliban lang may ari diri nga ginatawag ang North America nga ginatawag nga NORAD, amo siyang North organization, parang amo siyang defense command sang North America, kumbaga amo siyang may ara sila nga ginapalupad nga Santa Claus, so ginamonitor na siya sang mga kabataan kag sang kami man mismo kung di na nayon si Santa Claus. So for the meantime ang pagpati sang mga kabataan sa Christmas daw parehas lang gid man dira sa aton sa Pilipinas, pero nagkaiba lang sa kwan sa pagkaon kasi as you mentioned gani ang pinagdika main nga gina-prepare namon is turkey, pero sa Filipino community lechon gid na siya ang gina-preparar. Wow, no? Lain gid man niya gali ang Filipino cuisine, no? I mean ang menu, no? Sir Ferdinand, so as sa turkey so grabe, no? Ano kadalalad ko ini sir ang ining mga turkey? Pabo, no? In short? Yes, correct mo po Pons. Usually may ara nga 4 to 6 kilos, 6 to 10 kilos. Nagadepende man kung pila ang gina-expected nga bisita or pila ka tao ang makaon during sa Christmas time, Bombo Pons. Kag isa pa Bombo Pons diri, no, ang ginaibisihan di kay ang mga department store gaara sila markdown presyo. So ang mga tag 50% discount susubong pa lang, let's say subong ang mga Canadian gaamat-amat na sila pamakal para pang regalo. So like may ginatawag sila di Black Friday, so ang presyo sina mga 30-50% off. Ang presyo diya Bombo Pons steady, way siya gasaka. Ganubo siya during the time nga may ara sang occasion like Christmas nga palaboton. All right, no, bauti ka sa jagi gali, no, magamo na. So di kay dawon ni, no, sir, diri sa Pilipinas abi now kon Christmas. Actually, Bombo Pons, to be honest with you, gusto ko gid mag-celebrate tira sa Christmas kasi nga may mga simbang gabi, tapos mismo ang mga pagkaon da nga mga puto bongbong da bibingka pagkatapos sang church. Unlike diri may ara man sa Toronto, Bombo Pons, no, amo ni sang may ara man ga celebrate man sila aginaldo nga ginatawag, pero medyo malaka lang siya. So unlike dira sa ato niya culture gid naton ang aginaldo kag malapit ang mga simbahan dira sa aton sa Pilipinas. Honestly, ang nami lang diri kung during Christmas time kay kung matabuan mo nga snow, so do kanami lang taon nga white Christmas nga ginatawag. All right, no. So timingan pa gid sang tugnaw dira sir, no? Naga-snow man da subong? Wala. Yes, Bombo Pons, actually may ginatawag nga nag-snow siya kagina pagwan ko, wet snow. Ang snow ni siya Bombo Pons pag once nakatupa na siya sa ground, gatunaw lang siya dason.
So amo sang ginatawag nga wet snow, which is okay lang kasi kung way siya gatunaw, gadamo siya nga gadamo, budlay na palahon. Masakit, medyo budlay siya palahon kataas, kag masakit sa likod kung sige continuous ang imo nga pamala sa snow. Alright, ano, so na enjoy especially mga kabataan, no, kung basta Christmas gid yan, no. So do ka timely gid ya bala, no, sa inyo klima mga dagali sir, no, kay may snow. Yes, Bobo, actually ang advance for Kasubong, Christmas time mag-snow siya. So hopefully okay nga snow lang, tsakto-tsakto lang, hindi snowstorm. So yes, gina-expect ginamon diri nga mag-snow gid during the Christmas time. Kag it's time gid sa mga friends kag families, as I mentioned, nga magtipon-tipon kag mga Christmas party, Bombo Pons, no, ara man ang mga celebration sa mga hospitals kag iban man nga mga company ara man during Christmas time. All right. No, so tikon may mga litson kamo da sir, makatilaw ko paano reaksyon sang mga Canadians sa nakatilaw sang aton nga luto nga litson nga baboy? Bubupos ang mga baguhan mga Canadian na amaze sila sa pagluto sang Filipino style nga litson kasi ang timpla kag ang pagluto sang iya nga skin nami kumpara sa iban may ara man di gahimo litson pero hindi iya nga Filipino style. Actually hindi sila nanamian amo na yang akon nga nabatian nga feedback kumpara sa Filipino style nga pagluto sang litson, especially ang pagluto sang skin. So nanamian gina sila mag kaon. Alright, ika nami man, no? Kag sa roasted, gina-roast lang ni, no? Ang turkey, no? Yes, Bombopons, gina-roast siya kag medyo madugay-dugay man daw galuto ka man litson aga. Mga siguro madagan mga 3 to 4 hours. Depende pa na Bombopons sa style sang pag-roast ang turkey. May ara nga turkey nga wala stuffing, but silingon sina plain lang siya, wala siya sa sulod sang iya nga tiyan. Pero pag may stuffing, may ara na sa something daw mix nga daw tinapay lang nga ginabutang as part of some dish nga ihanda para sa Christmas time. All right, no. So tikatahong gid, no. So ti also man sir abi ano na although may mga holidays kamo da but ti sa mga sa mga employers sa dabi, no, corporation nga nagahatag mga bonus bala, sir? Actually, Bubopons, wala di ang bonus. Pero kung naka-duty ka, wala di bonus, wala 13 months. Pero pag naka-duty ka during Christmas time, kung baga ini siya, 1.5 ang imong calculation sa sweldo. Tapos after Christmas, sa 26, amo pag ini siya ginatawag Boxing Day, holiday, pag ina siya liwat ang Boxing Day, amo nang damo-damo, pag idiri nga mga sale, mga dagko nga mga discount diri sa mga items. As I mentioned gani ang mga presyo diya during sa Christmas kag New Year nga celebration ganubo why sa sila nga gataas siya. All right, sige. Anyway, pila ka na gani da ka year sir sa Canada? Madagan na Bombopons, masulod na sa 19 years kaloyan. So grabe, no? So tadudra ka na gid nag-migrate na kamo da sir pud sa family mo? Yes, Bombopons, ari na namin akon nga duwa ka kabataan kag ang akon nga pamilya. As I mentioned, celebrating Christmas okay man dire pero mas nami gid dira sa Pilipinas. All right, sige. Sir Ferdinand, sir, salamat gid sa sir nga tempo kag halong kamo dira, no? Good morning. Thank you man Bombopons kag advance Merry Christmas sa ako mother-in-law nga si Merna Branya kag sa taga Sipalay. Merry Christmas in advance kag thank you so much Bombo Radio kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. Good morning sa inyo nga tanan. Sige, no, so ara na. So si Ferdinand Galila, aton nga Bombo International News correspondent sa Canada. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no, 3 minutos. Balikan sa teknolohiya sa akin sa ato sa ringa pagpakalaga. So,
alang-alang na to sa ringa tiyempo. But tisra to sa ringa Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Para sa ato sa ringa Christmas countdown, medabrin 28 dias antes ang adlaw sang Pasko. Standby na kamo sa matawong mga drama ang ilagad Bombo Pons Espino. Nagkapasalamat sa pabor na pagmati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6, kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Mando! Mando! Oh? Kayo Sam? Nga Mando! Ay, Diyos ko. Hindi ka lang magpahinali to, ha? Apang ang mag-iloy mo. Ginbungguan sang salakyan. Kag ato sila gindala sa ospital subong. Wala na ako makahibalo kung anong kahimtangan nila. Kay pareho sila nga wala na nagahulag. Tungod nagtabogid sila. Chay? Kabasko gabi sang nagbunggo sa ila mo. Oh, Diyos ko. Sa din sila gindalang ospital. Sa din, Chay? Wala gin makaluwas nga akong mangiloy. Patay gid sila. Kasakit. Tuman ini kasakit para sa akon. Mister? Nga, miss. May ginpahatag diri nga bulig ang akon boss. Ari, oh. Ba? Sobre? Oo, mister. Kag kwarta ang unod sina. Mahimo kuno ini magamit sa balayran diri sa ospital. Dala ng pagpalubong sa ila. Nga natagan niya ako sa bulig. Kaya nga nakahibalo siya. Anak niyang nakadalasa sa mag-iloy mo. Ano? Kag siling ni boss. Hindi mo na lang kuno paghandumon. Nga hingabuton pang iya anak. Kay handa man siya nga maghatag sa mga kinahanglanon ninyo. Ano? Kung kulang pa kuno ina. Ari ang numero sang akong telepono. Pahibala lang ako Kay ako nang bahala magpahibalo sa iya. Sige amo na ako. Ginbayaran ng sang kwartang kabuhi sa mag-iloy ko. Hindi ko mapasugtan ini. Taguon kong numero sang telepono ini. Manawag ako karon sa iya. Ibaloon ko kung sinong boss niya nga ginatumod niya.
Karon nga nalubong ng mag-iloy ko. Ikuton kong dapat nga hilikoton. Nakilala ko nang dapat manabat sang kamatayon sang mag-iloy ko. Anak gali sang may matahas nga posisyon nga politiko diri sa banwa. Nakatultol ako sa ila balay. Madamo sa nakakilala sa iya sang adlaw nga to. Siyang ginatudlo nga mo nagdala sa akon mag-iloy. Sukton ko ikaw nga sapat ka. Bayaran mo sang mahal ang kabuhi sang akon pamilya. Suno sa nasugilanon ko nga kabulid. Wala na dirang animal nga lalaki. Nagingagaw ko na ilupad pa kadto sa iban nga pungsod. Matapos nga mabuhat ang among nga krimen. Ginpalagyuhan niya ang iya sala. Apang wala ko nagadula siyang paglaom. Paabot ang adlaw nga masumalangay gid ang banas namon nga duha. Kag kung mataboy na, sukton ko ikaw sang mahal. Kabuhi ang ginutang mo, gani kabuhi man ang ibayad mo. Ano? Mahalin ka dire? Oo, Chay. Kag nga ang buhaton mo, ina. Hindi ako makaangkon sang kalinong dire, Chay. Masami ako nga ginatublag sa akong dam ko. May, ginadamgo mo balang mag-iloy mo? Oo, Chay. Kag daw ginakumo sa akong dughan nga magtulok sa ila. Nga nagahilibion. Kag puno sang dugo ang lawas. Daw kasubong bala nga nagapakitluoy sila. Nga hatagan sa hustisya ang ila kamatayon. Oh Diyos ko. Mando? O, Chay. Yani mo ini. Nagdesisyon na ako nga magpalayo diri. Sa sina. Makapaminsar ako sang pagi. Kung saan ako mahatagan sa katumanan ang ginapangayo sa akong pamilya. Diyos ko. Nagaplano ka ba lang ang magtimalos? Oo, Chay. Kagbuhaton kong tanan. Agod ipabatyag man sa mga kriminal. Ang kasakit nga ginhimo niya sa akon mag-iloy. Kinahanglan nga makakita ako sa trabaho. Agod nga mabuhi. Daw sa hindi ako makapati. Nga nagaisahanon na lang ako subong. Kag nagapanglakaton sa dalan. Nga wala sang patod nga padulungan. Ginkapoy na ako sa sagad lakat. Apang wala gid ako sa may nakita nga sudlan para nga makaobra ako. Kainit pa. Amayo pa.
Mapahuwayan na ako sa idalom sang puno sang dako nga kahoy ngay na. Ari, diri ako mapasilong. Ari na, nakapungko na ako. Mapaligad anay ako diri sang pila ka oras. Kag amo naman ang pagpanglakaton liwat. May nagdulog na salakyan? Hindi lang malayo sa namtangan ko. Nagpanawag ang isa kalalaki. Nga sa pagbulubanta ko, masobra 50 ng edad sini. Ari na siya. Dili siya nagpadulong sa akon. Amigo, pasensya ka na sa istorbo, ha? Apang may pamangkot na ako sa imo, ha? Ano balay na, sir? Tawagan lang ako kay Ariston. Si Mando ngalan ko, sir. May maalagad bala ko sa imo? Nakita ko nga daw kalayo sang panulok mo. Daw may dako ka nga problema. Basi bala kung makabulig man ako sa imo? Aha? Tagadiin ka. Kangangari ka diri. May dala ka pa nga binagtong, oh. Ang mayo pa, kari ka. Mga pikita dira sa unhano. Makaon kita, samtanga nagasugilanon. Mando, nagapakig-unong ako sa natabo sa pamilya mo. Kung nagapangita ka sang obra, mabuligan ko ikaw. Ina, kung magustuhan mo. Aba, wala ko nagapili sang obra, sir. Basta masarangan ko lang. Kuna mo, magupod ka sa akon. Kay may ipakita ako sa imo. At sige, sir. Maupod ako sa imo. Bao, kanami sang doog ni sir. Kalapad nga pagkaprutasan. Awo matuod. Kay sinublang prutasan nga ini? Akon. Amo ba na? Sino galing nag-aatipan sini sir? Wala na. Kay sa nagligad lang si Mana, napatay ang manugbantay kag manugatipan diri. Napatay? Oo. Kag nagakinanglan ako sang ibulo sa iya. Gani sang nalabayan ko ikaw kay ina, napinsaran ko nga istoryahon ka. Hindi ka magkabalaka. Kung pananglit magsugot ka, nga mangin caretaker diri, hatagan ko ikaw sang dako nga sweldo. Kag ako nang bahala sang pagkaon mo, kag iban pa nga mga kinanglanon mo. May balay ka man nga istaran. Kag amo nga balay, amo ng kubo sa unhan. O ano? Batunon mo balang ginatanyag ko nga trabaho sa imo? Wala sang rason nga hindi ko pagbatunon, sir. Salamat ha. Mahimo ka na nga makasugod subong dayon. Kag mabalik ako diri karon para dulungan ka sa imo pagkaon kag galamiton. Aga na gali. Mahamuok ang tulog ko ba? Unang nga kay gayunan. Nga wala ko ginpadamgo sa mag-iloy ko. Mabangon ako.
Mainit ako sang tubig kag magpangapi. Kag pagkatapos, amo ang paglibot diri sa prutasan. Nakatapos na ako panilhig sa palibot. Kag nakapanutod na ako sa mga laya nga dahon. Buwas, ang madason ko naman nga hikuton. Amo ang pagpanghagbas ang matag-as nga hilamon sa unhan. Ba? May nag-abot nga salakyan. Si Sir Ariston? Aris siya? Kung sa bagay, mas mayo gani nga ginabisitahan niya ako diri sang panalagsa para nga may istoryahon man ako. Bando! Dali diri anay. Palihog na lang hakot sa mga supplies mo diri sa salakyan, oh. Ara na, busing! Ote, kamusta ang pila ka adlaw mo diri sa prutasan? Maayo man, sir. Wala man ako sa nakita nga problema. Maayo ko na mo. Gali. May isugid ako sa imo. Ano bilay na, sir? May lalaki nga nagalagaw sa barangay. Kag pamatay sang tao. Ano? Magabian sa dagrinyos pagkamati ang batahumong sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya!
Good morning! Good morning, good morning, good no? Maayo nga balita ini subong kay Baw. Isa naman ka winner naton. Ang nalipay naman subong yang agad sa nagapaday naton nga promo diri sa Bombo Radyo. Ang 1-2 panalo promo naton, no? So, sa aton yung mga kabombo pod naton diri sa Studio B, no? Wow! Grabe ka alert si Mamba do. Way pa isa ka oras. Nag-abot na siya diri sa studio sa Bombo Radyo. Pwerte, balaan mo gidya kung gapamati na yung adaan niya. Kuway duro gamo, no? We have here this morning, Ma'am Batsiba Akuriza, Sang Rosario Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Ma'am Batsiba. Ano yung nickname, Ma'am? Ang imongal, ano yung hayo? Ano tawag sa imo? Batsiba? Ma'am, good morning! Good morning. Good morning! Grabe ba? Ang bako, alas 8:25 sa aga siya gintawag. Tapos, before kabalo ka mo, ari na siya dayon diri sa studio naton sa Bombo Radyo. Pag-abot alas 10 aga, mo nakakadasig, ma'am. Anong ginahimo mo sang ginlawag ka? Nagwa ko sa sagwa kag nagbisa kahoy. Dayon, nagsayod ko. Di kay timing gin-on ko sa 7 o'clock pag mata ko. Nabatian ko dayon si Bombo din oo. Pons? Sino nagkagid ba lang nga nagkuan sang news? Oo. Tapos ang news Bombo niya dayon Pons? na Bombo Pons. Oo, dayon. Tapos nagkuan sang ari na ang first winner naton. Ano na batsagan mo daw, feeling mo daw ikaw? Ginlawag Rosario Heights ko akon gina. Uy, tuod. Grabe mo na batsag nga ikaw, gid. Ako gid. Oo. Kasi ako malanda isa mamangga pa sa sako. Do abot mo gid nga ikaw. Tapos paglawag ang proof of purchase mo nga, Sunsilk. Amo ginang ginagamit mo nga shampoo. Akon anak na Ay, to. Dami na yun buki, no? May Sunsilk, may Cream Silk pa. Oo. Why sa gakuan conditioner kundi shampoo lang. Okay. Dayon paglawag, paghambal nga si Batsiba Akuriza. Ano yung mo dayon reaction? Ko kay Angel, malakat ka sa Bombo Radyo. Kaya ko 6 hours lang na mo. Diba? Ma-forfeit na sa dayon. Dayon. Ari ka na dayon. dayon. Ang una ko ito nga daw, wala ko ka bati. Wala to. Nagano ka mga gawili ka pa Miss Akahoy? Namati sa Iloilo nga Bombo Radyo. Tingala ko. Oo, sumabati agad sa Bombo Radyo, Bacolod. Oo, kada adla aga. Kinabalhin-balhin ko lang sila ng Basta Bombo no? Ano iya? Dugay na nga listeners ang Bombo si ma'am? Dugay na. Ay, taad. For how many years na? Bali, gamay pa na si Angel. Pila na edad ni Angel, subong? 22. Oo. May bana ka pa? Wala. Why Wala na? bana. Ano, single? Wow. Paano ko na sa adoptive? Ay, oo. Di nga, nag-single ka, how? Anong... Nagwa ko, mamo. Nag-abroad ka? Nagwa ko. Doon nawili ka na lang trabaho sa abroad? Tungkol sa pamilya ko. Ito. Breadwinner, kagid sa family. Ikaw ang kamagulangan? Kadua. Ang magulang, wala pulos. Wala. So, that is like salo mo na lang responsibilidad. Kag nawili ka na lang, nga nag-abroad. Bali, Pila ka kayo sa abroad? Mga 23. Wow, lawig. So, pagpuli mo dire, pila na edad mo? 48. So, ka na naman na? Why? Nag-single forever. Single and ready to mingle? Hindi man? Why man? Why na? Pila na edad mo subong? 70. Wow, hindi lang ba ano niya? 70, no? Bali kay sa buong daw, wala ko masakit, ma'am. Karoon lang gid ni. Daw naigo ko sang kataro. Oo. Sige lang pa ayo, ari may nagbakal ta bulong mo. No, may nagbakal ta bulong. So ari sa atubang ta, di ba? May grocery ka dire. No, may bihon. Ano pagid ganay madaog mo? Ano pa ni gani? Bali pagwapa. Pagwapa, no? Para mas magwapa ta. Dayon ano pa? Dayon ano pa? Ano niyo? Rexona para sa ilok na. Pahumot? Ilok? Pagwapa? Ako na iya ginausar. Galing sa silang. Tika namin. Kundi mayari ka na di. Kadamo, no? Tapos may ano ka pa ni? May ano pa ni? Bihon. Lutuon. No? So, damo ka di grocery. Tapos may balde ka pa. Magamit mo pa ning balde worth 700 pesos. Kaya of course, aring imo pamlete. Kag pang bakal bulong. Diba? Isa-sound ko natag ah. Ayos? Okay lang. Una nga hatag. 100 pesos.
Ikaduha nga hatag. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ari pagid. 400 pesos. Last na lang. 500 pesos. O, di ng 500 pesos. Ari na sa kamot ko. Ano ho ni mamang 500 pesos sa liwat? Ibakal ko bulong. Kagatas ng apo ko. Ay, kanami. No? May apo na? Oo, sige. Abi, pari ka ngay mo, ma'am, no? Pisan, kagid dyan mag-imo entry, no? Ay, sorry. So, okay lang. Oo. So, kaangay mo. Damo pa. So, abi, ano sila? Agdaha sila, abi. Agdaha sila. Subong man. Direct tuluka sila sa camera para makita ng gwapa ni ma'am. Nan. Nagapanawagan ako sa mga taga Rosario Heights, ako hindi man sa ibang mga lugar. Magtipon kamo sang purchase nga sunsilk, cream silk, Sid Panyawan, Winner, Orocan, kag Florete. Kay base isa kamo sa mga masakupan sa sang raffle promo. Yes. Very good, no? Memorize gid ni ma'am. Basta radyo! Basta radyo bombo. Number 1, Star FM. It's all for you. Alright! Sige, salamat gid ma'am. Batsiba Akuriza sang Rosario Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Bombo Kim, please take it away. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6, kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Aliyah, agin pasakop ni Lisa, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Matamis na gugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me.
Itom gani ang kulor sang iya salakyan, hindi bala? Wala. Hindi ayan. Nakahibalo na siya sang bahin kay Philip. Dad? Nagdumdum ka siguro nga wala ko ba kay balo? Nga may nagasugat dulong sa imo? Kung hindi ako magsala, siya ang rason. Kung nga nagtuon ka sa pagpangluto. Anyway, may ginasilinga. The way to a man's heart is through his stomach. Oh, hindi bala? Dad, hindi ka akig. Kaya naman niya maakig ako, ha? Iha, ara ka na sa husto nga edad. Mayo ganina nga may natipuhan ka na. Para gustuhon mo gidman nga magtuon sang pagpangluto, mas maayo. Abi ko gani anay kung may plano kaya nga maglaon nga dalaga eh. Ara man lang gali nang. Kon. Iha, hindi ka lang magkabalaka. Hindi ko pagatagan sang mabudlay nga pagtilaw si Philip. Mabudlay na eh. Basi bala ko makulbaan siya sa akon. Kag kung matabo nga hindi mo na makitang Philip nga to. Basi kung hindi mo gid ako pagbugnohon sang dalayon. Ay, wow! Approve na gali kay Daddy si Philip nang. Ikaw, Lisa. Nadumduman mo ba itong nagapanguluyag kay Manang mo nga sang 4th year high school pa lang siya? Hindi wala doon ka si Manang nga wala ako gimbugno ni Manang mo? Sa ginsugo ko nga mamalansa ang nobyo niya? Ay, oo, Dad. Nakadumdum ako. Bagay man na to siya, Dad, ah. Kay katikalon man namin nga klase sang lalaki. Gali kay, hindi man gali makahibalo kung paano magpiod sang pantalon. Amoy ng punto ko iya. Inhang rason. Kung nga ginahatagan ko sa pagtilaw ang mga nagapangaluyag sa imo. Kay gusto ko mahibalaan kang makita. Kung nagasugid sila sa matuod. Tungod kung butigon, mabudlay ina nga salikan. Basi kung intuon ka lang. Hampangan. Ginapaminsar ko nga mas maayo. Nga hindi mo ako pagsapakon sang pila ka simana. Basta hindi ka lang mapahamak. Hindi bala, amo man sinang ginhimo ko kay Manang mo, Claire? Wala mo man abigin pa atag, Daddy. Nga amo gali sinang rason mo. Imali ko man niya. Ang dumdum ka ni anay namon sang primero. Hindi ka gusto nga mag-boyfriend kami. Kag nalipay ako, iha. Sang wala ka nakaangkon sang boyfriend sang college ka na. Pero subong okay na. 24-year-old ka na. Apang wala ka paghihapon sang boyfriend. Dad, wala na ako sa nakita sadto. Amo bala. Ano kay kapilian man nabi sa iya, Dad? Kung wala lang siya gani na pilitan sang sagad sunlog sang una. Wala giniagin bato ng grade nga to. Ay, anay kagali. Sa di nagali ang lalaki nga to? Ute, nakita mo na nang? Wala man natalong pangdan ni Daddy nga wala na din nagakadto si Greg. Oh, nga man. Nga wala na siya nagakadto dere. Madugay na nga wala siya nagakadto dere, Dad. Mga 5 ka bulan na. Oh, maayo man kay nadispatchar mo na siya, Aliyah. Kay natalupangdan ko. Wala ka mo nagasugilanon nga duha. Baka budlay sinang wala sang intellectual conversation ang mag-asawa. Tukod magubasin ang inyo utok, pati na ang inyo pag-upod. Nga nakaintra ang sugilanon bahin sa mag-asawa, Dad. Ginapabati-batian mo na bala si Manang? Dasabu ang kabalalisa mo. Siyempre, Nang.
Gusto ko lang nga makasigurado. Kung bala, aprobado na si Philip nga bilang mangin future umagad ni Daddy. Wala. Naano bala ka mo nga duhaman? Wala pa gani siya nakilala ni Daddy. Kasal na dayon na ginhambala ninyo? May isa nga nakapasar sa imo. Isa na ina sa pagtiraw, anak. Tugod na kay balo ako nga hindi ka basta-basta nga magpatol sa kay bisan sinulang. Iha, may salig ako sa imo. Kag isa pa, nakabakal gani siya sang malahalon nga salakyan. Buot siningon, masarangan kaniya nga buhion. Masarangan niya nga ihatag ang luho mo. Alay ka, ano balang trabaho sang Philip ngayon na? Manager siya sa isa kadako kag bantog nga electrical supplier sa bilog ng Pilipinas, Dad. Ba? Kung mo siya na, dako ang kita niya. Man, bilog nga pungsod ang ginauyatan niya. Ote, ara na nang. May plus points na si Philip. Pasado na siya kung financial status ang hambalan. Wala na gali isang problema eh. Pwede mo na siya nga maipakilala kay Daddy. Ikaw ya, Dad. Kamusta naman ang project ninyo ni Nong John? Well, okay lang anak. Kagpamatsag ko. Daw nagahuben ako kung ato ako sa construction site. Da naga-enjoy ka dito, Dada. Kaysa sulod sang duha ka simana, dito ka na nagatiner. Daw duha ka bulan ko naganiin na nga napanilagan sa imo eh. Amo ganiin na nga nakalusot ang manog pangaluyag ni manang mo. Dad. Hindi bala matuon man? Kung ari lang ako diri kuntan nakilala ko na dayon si Philip. Timing man gani. Kay kung ari ka, Dad, hindi ko makaupod si Philip kada Domingo. Dad, basi kung maiban ka nga nabilin dito sa site. Ha, Dad? Ano? Anay ka gani, ha? Ginalain ninyong sugilanon, ha? O ti ano? Okay na ba lang deal naton, iha? Sa dion gani nga makuha mo ng sabor sa chocolate icing sang cake nga paborito naton. Hindi ko na paghatagan sang kabudlayan nga pagtilaw si Philip mo. Hindi man ni a baker ang teacher ko, Dad, no? Cook lang. Dira ko makita, iha. Kung matuod nga gusto mo siya. Kung hindi siya importante sa imo, ibaliwala mong request ko, hindi bala? Pero kung hindi ka gusto nga mabudlayan siya, lutuan mo ako sang cake nga ang sabor, pareho sang cake nga paborito naton. Oh, Dad. Nga ako yung kinapabudlayan mo, haw. Hindi bala dapat ang manog pangaluyag ko? Ang buot ko silingon, iha. Kung makapasar sa imo, buot silingon, medyo qualified na ina. Kilala ko ikaw, anak. May pagka-perfectionist ka nga daan eh. Gani kung makapasar siya sa standards mo, buot silingon, nahimbisan mo na siya. O ti ano, deal? Ay hala, paano ko isiling kay Philip ang bahin sa cake ang gusto ni Daddy? Paano? Chocolate marble cake? Oo. Kan.
Daw ginalaway ako sa pagpamensar pa lang eh. Nakatilaw naman ako sina. Kaga dito man sa ginhambal mo nga cake shop. Makahibalo ka pala magluto sina. Sad to say, hindi. Ay, Pero, tilawan nato nga mag-bake sina. Mabakal ako sang bago nga oven. Kag mga kinahanglanon sa pag-bake, pati ng recipe box para dira. Ate, sige ah. Sige, Philip. Excited na ako nga magluto sini. Ay! Hala! Sorry ah. Hindi ko hungod nga sa lapayon ang baso. It's okay. Nabasa ang sidsid sa kamiseta ko. Pati nga akong pantalon. Ulabi ako nagamit sang apron eh. Hindi ka magkabalaka. Paulamon ko ikaw sang kamisita ko. Dumakaigo gid abi sa akon. Sige lang bala. Para nga may ilisan ka lang. At dali si ibabaw. Mangita kita sa pwede mo nga masuksok. Para makasuan kaga mapamala ang pantalon mo kaga ang t-shirt mo nga ina. Hindi na lang agwantahon ko na lang ini. Harap ka naman bala mo. Ikaw na gina ang ginatanyagan para nga mangin komportable ka. Ikaw pang nagapaminsar sang malain. Wala man ako sang ginhambal, no? Wala gani. Pero ang nawong mo, obvious gid ko nanunggit ang paminsar mo. Bisan pa nga pila ka bisis ko na napamatud-an sa imo, nga masaligan mo ako. May salay ka bala sa akon? Ay, Diyos ko. Maubos ang oras naton sa paglalisay lang, no? Dali na lang, Makuha na lang kita sang bayo nga masuksok ko. Dali si ibabaw. Para nga madulang kahadlok mo. Ako na lang masulod sa kwarto. Magpabilin ka na lang sa may pertahan. Ari na. Magpili ka lang diri sang nagustuhan mo. Ari galing robe, Pasuksukon mo ako sang robe? Ano lang malain tira? Kung makaria ka wagas, do damagan ko gid ikaw dayon. Sige na. Para nga makusuan ang blouse kag ang pantalon mo. I don't like the looks in your eyes, no? Magsalig sa ako na Lia. Hindi ako magbuhat sang butang nga hindi mo gusto nga buhaton ko. Abi na lang gani Abi pahigad. Kay mailis ako sa sulod sang kwarto mo. Hindi ka magsunod ha. Sige. Take your time. Hala, ang buhok mo, nagasimpo na sa icing. Che, ang imo gani ilong ho, may icing man. Oti, pila nang natapos mo? Ika-4 ko na ini. Dason nagdugang ako sang ingredients. Ano? Laway? Basi ko mapanos ang icing ha? Sobra ka naman. Nagdugang na ako sang pangamuyo. Buang. Gani sigurado ako nga mas manami ang himo ko sang sa imo. Baw, tikalon ba? Maghulat ka lang.
Kay madali ko na lang matapos ang ikalima. Do, hindi na gani ako makahulat eh. Ber. Tilawan kong icing nga ginhimo mo. Ay, hala. Ginsaw-saw mong imo tudlo sa bowl. Ang buhaton ko, amo sini ay... Uy, ano ginabuhat mo man? Butangan ko sang icing ang bibig mo. Kag hindi lang ina, Pati ang imo guya, butangan ko man. Ay, unta di na bala ina. Kapilit na karon sang guya ko. O, ara na. Karon, tilawan ko na. Kindalapan niyang icing sa bibig ko. Kag amo man sa guya. Kag nabatyagan ko ang kainit. Kag hinali lang ang naglikop sa bilog kong alawas. Wala, di ko mapungkan ang kaugalingon ko na magbalo sa iya mga halak. Pahala na. You take my breath away, Aliyah. Philip. Ginahubad niya ang higot sang rob na ginasuksok ko. Kagula ko sang kusog. Agad punggan siya. Aliyah. Philip, ang telepono. May nagapanawag sa imo. Babae lang. Mauntat ang ina ko hindi pagsabton. Basi ko nang alalay mo na, ina. Basi ko anong pinsaro niya kung hindi natin pagsabton. Sige. Tapuso na lang nato ang paghimo sa icing. Na, kay ikaw abi mo. Pwede ako makapaligo sa banyo mo? Kikapilit sang icing sa panit ko eh. Madungan kita? Ano kaya? Tawo eh. Buang. Hindi bale. Madamo pag kita sentiyon nga makaupod sa pagpaligo. Kung makasal na kita. You're asking me to marry you? Will you marry me, Aliyah? Philip! Yes! Yes! Salamat, Aliyah. Ginpalipay mo ako. Maligo na ako, Kay kapilit na gid sang lawas ko, no? Amo man ako. Ano? Hindi ka magkabala ka. Sa pihak ako nga banyo maligo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Aliyah, ang ginpasakop sa aton ni Lisa, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Matamis nga gugma. Sa direksyon ni Marnie Mongkal.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hide. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa
Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Wala sa tanan nga bahin sang mansyon nga ini. Kag nakita kong iban nga hulot diri. Dalag ko. Apang wala sang mga kasangkapan. Wala sang lamesa sa kusina. Bisan pa nga mga pagkaon sa refrigerator. Kag nagsiling siya nga maestar siya diri sa sulod sang pila ka bulan. Kanagbakal sa sang salakyan nga ang bili. Milyon. Makasarang man siya magbakal sa mga gamit diri sa balay. Ay, kadabatsyagan ko. Ari lang sa palibot si Gabriel. Pero nga wala siya nagapakita sa akon. Gabriel? Din ka? Ginalahugan mo pala ako? Babalik na lang ako sa kwarto Sa dinabilang ako ng roba nga ginsok-sok ko sa nagligad kagabi. Isok-sok ko ato. Uy! Hala! Dakong aparador. Amoy naging sili ni Gabriel. May mga bayo ko sa sulod dira. Buksan ko ina. Mga biste? Kadamo? Sari-sari nga bayo sang babayi. Kag wala pa ako makaangkon sang amo sa ni kadamo nga mga bayo sa bugos ko nga kabuhi. Anika, mangita ako sa akong masuksok nga jeans kag blouse. Ang pagkatapos, makadto ako sa kusina kag magluto sang pamahaw. Nakaluto na ako sang pamahaw. Kagamo man ng kape. Mainit pa ini. Kinahanglan makita ko na si Gabriel. Anay ka? May nakita ako nga puwerta. Tininapakadto man. Tanawon ko, abi. May nakita akong hagdanan pa idalom. May basement ang mansyon? Manawag ako Basi kon ara sa idalom si Gabriel. Basi kon may gym siya dira. Ari na ako sa basement. Dako ini kaayo. Apang wala man ako sa nakita nga kasangkapan diri Pero, may isa ka kwarto nga sirado? Ano ba lang ara dira? Papalapit ako dira. Ari na ako sa tupad sa puwerta.
Nagalusot balay ni sa garahe? O kung sa garden? Buksan ko. Hindi mabuksan. May kandado sa sulod. May nadumduman ako. Tapos may nakita ako nga cottage. May nagabukas nga bintana. Maghalin ka. Nakabati ako sang tingog sa sulod sang kwarto. Tingog ni Gabriel? Gabriel! Ikaw ina? Maghalin ka. Siya ina. Pero sa akigang tingog niya. Ay, mahalin ako ah. Nakadlok ako. Magbako diri. Mapauli na ako. Ari na ako sa idalom. Apang sirado ang kudal. Saan ako magagawa? Ang gate. Nagbukas ang hungod. Magwa ako ah. Mangita ako sa masakyan pauli. Wala na si Sarah. Kag mas mayo nga wala na siya. Pinakagabi nga naglakat-lakat ako. Agog magpangita sa tuko nga akong mainom. Kag nagabatsyag ako sa kaakig. Apag ginapunggan ko ang akong kaugalingon nga magpatay. Bagod ginapaantos ko ang akong kaugalingon sa gutom. Bagod sa akong handom nga makita liwat si Sarah. Isa ako ka vampira. Pwede ko man siya makuhaan sa bisan anong oras. Ang buhatong ko lang, gamiton ko ang akong kinatman. Ang akong power of the mind. Kung gamiton ko ini, makakari si Sarah bisan anong oras nga gusto ko. Makabatsyag sang kabudlay si Sarah kung malayo siya sa akon. Kag pwede ko siya masugog magpangita sa pagkaon para sa akon. Mahimo siya magpatay sang tao para sa akon. O kung pilitong ko siya magbaton sang maitom nga regalo. Kag mangin kaupod ko siya tubtob sa katubtuban. Kapag hindi ko gusto nga maghigugma siya sa akon. Kag amoy ng rason, kud nga ang akig ako. Nagatanaw lang ako nga nagatanaw sang TV. Sa sulod sang pila ka semana. Amo lang ining ginabuhat ko. Ang magukmong saykad. Kamagtanaw sang TV. Apang wala sa nabulig sa akon, agad malimtan ko si Gabriel. Ay, wala ko siya makilala sang maayo. Apang hindi ako malipat sa iyo. Ara siya permis sa akong damgo. Kag sa amat-amat. Dunabaton ko ng kamatuoran. Nga amat-amat man nga nagabuang na ako. Ayhan. Amoy ng sabat sa tanan nga nagakatabo sa akong subong. Kung kaisa, nagadamgo ako. Nga ato ako sa ibang nga lugar. Ato ako sa ibang nga pungsod.
Sa Paris, sa London. Nagasaot ako. Matahom ako kadagasaot. Apang wala ako makakadto sa mga lugar. Hindi gani ako makaiba na maghambal sang lingwahe. Apang sa akong tamgo. Nakaibalo ako. Kag si Gabriel. Saksi siya, kaupod man sa iya mga kaupod. Nagalantaw sila sa matahom nga taran-ahon. Kag sa kama. Apang hindi ako ato. Hindi ako sa akong damgo. Lain na to nga babae. Apang nagadamgo ako sa makahulupa nga damgo. Kag amoy na. Nagatulog ako nga bukas ang suga. Apang sa makita ko sa akong damgo. May malaba siya nga bangkil. Karagasigang iya mga mata. Sarah? Ba? Si Gabriel? Ara siya sa miganhaan. Mataas siya. Karagasoksok sa maitom nga bisti. Amoy ng dagway nga masami kong makita sa akong damgo. Karatingala ako. Nga wala ako sang kahadlok sa iya. Ina, bagod na kay balo ako nga maabot siya. Anong kinahanglan mo? Nagkadto ako para sa imo. Anong buot mo silingon? Karika. Gabriel? Ginhakot mo ako? Ay, din mo ako dalon. Wala siya nagkasabat. Apang nakita ko nga, nagalutaw kami sa hangin. Kag nagasibad sa akong panulok ang mga balay na malabayan namon. Kag subong, ari na kami sa mansyon. Nagapungko na ako sa isa ka sofa. Kag wala ako makaibalo kung saano kami nagkaabot diri. Tulo ka ako, Sarah. Wala ako sa ginapaminsar kundi ikaw lang. Sa sulod sa pila ka simana. Ginapamensar ko man ikaw. Matuod na. Oo. Matuod ba lang tanan nga damgo? Hindi kayang tanan. Sugiri ako sa imo mga damgo. Amo balay ng rason kung nga gindala mo ako diri? Para mahibala ng akong damgo? Sugiri ako, Sarah. Nagdamgo ako sa imo. Parte sa nagligad nga gabi. Amo lang balay na. Hindi. Nagdamgo man ako sa makahaladlok nga butang. Isugid sa ako. Ay, para sa akon, wala sang pulos ato nga damgo. Ang babae sa akong damgo, amo ako. Nakita niya. Mabatian kung iya mabatian. Pero hindi ako siya. Kung kaisa, naghahambal ako sang ininsik. Kung kaisa, naghahambal man ako sang English. Kung kaisa, naghahambal ako sang pulong sang taga Paris. Ay, apang hindi ako makibalo maghambal sang mga amusin ang hambal. Apang sa akong damgo, nakaibalo ako. Kanakita ko man, may mga dugo, may patay. Kag ikaw, nagasamo sila sa akong damgo. Kag kagabi, nagdamgo ako. Naginlubong ako nga buhi. Kanag-abot ka agod luwason ako. Sarah. Karon na kaibalo na ako. Ngang katubang kusubong. Amo si Sarah Jane. Kung mangyari
man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na